Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hulyo 25, tuig 2023. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna karon kag dalaguan nga mga balita. Biyahe sa mga sakayan, Iloilo to Guimaras kag Subungman. Ang biyahe sa may Iloilo Bacolod ang suspindido bangod sa malain sining tiyempo. Iloilo City Police Office may assessment tuhoy sa sining State of the Nation address ni President Bongbong Marcos tuman kagamay nagupod sa hublag protesta pati man nga hindi dasig ma-deceive or tiplang ang mga progresibong grupo ang mga pumuluyo. Sa police reports, duha ka mga minor de edad dakop sa buy-basta operation. Pila ka mga kabombo naton ang napigawan sa kampanya sa Marcos administration batok sa illegal nga droga. Sa dugang pang mga balita, Guimaras Governor Nava ginhatagan sang 10 out of 10 nga score ang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos bangod sa paglakip sang Panay Guimaras Negros Bridge sa prioridad sang administrasyon. Muni madalaguan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, 6.5 million pesos ang total prices nationwide iga panagtag sa swerte sa palengke 2023. Gani ano pa ang ginahulat mo dira? Magtipo na sang madamo sining entries, magtipo na sang mga produkto para iya nga makapasakop kamo sa swerte sa palengke 2023. Ang dugang nga detalye sa mga nagapauna kag dalaguan ng mga balita lakip na kung paano ikaw kag kung pila ang pamaagi nga magkadaog ikaw sa swerte sa palengke 2023. Balikan ta matapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Magandang tanghaling Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Hulyo 25, 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Bagyong Egay ganap ng naging isang super typhoon. Ilang lugar sa Northern Luzon nanganganib na tamaan. Libo-libo namang mga pasahero na nanatiling stranded sa iba't ibang bahagi ng Visayas dahil sa sama ng panahon na dulot ng Bagyong Egay at hanging habagat. Ilang mga probinsya dyan sa Northern Luzon isinailalim na sa Oplan Charlie ng Department of Interior and Local Government. Mahigit 1 milyong hektarya ng sakahan, inaasahan namang maapektuhan ng Bagyong Egay. Samantalang mahigit 105 million na mga SIM cards naman rehistrado na sa SIM Card Registration Act. Ilang oras bago yan ang tuluyang pagpaso ng deadline ng naturang batas.
Provincial Report, may mga pamilya nang inilikas sa ilang mga bayan dyan sa Ilocos Sur dahil pa rin sa epekto ng Super Typhoon Negay. At sa ating international news, 11 patay sa pagbagsak ng bubong sa isang gymnasium sa China. At sa sports balita, football superstar Kylian Mbappe inalok ng 300 million euro para lamang maglaro sa Saudi. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Isinailalim na sa iba't ibang protocol ang maraming mga probinsya sa buong bansa dahil sa tuloy-tuloy na paglakas ng Super Typhoon Egay. Batay ho sa datos ng Kagawaran ng Interior at lokal na pamahalaan, nakasailalim na sa pinakamataas na alerto o ang tinatawag nilang Charlie Alert ang ilang mga probinsya sa Northern Luzon. Ito ay kinabibilangan ng Cagayan, Ilocos Norte at ang probinsya ng Apayao. Ang mga nasabing probinsya ho ay posibleng makaranas daw ng hanggang sa 150 km per hour na lakas ng hangin. Ito ho'y mula pa rin sa Bagyong Egay. Nasa pangalawang pinakamababang alerto naman o Alert Level Bravo ang 6 na probinsya sa norte na kinabibilangan ng Abra, Batanes, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga at maging Mountain Province. Habang nasa pinakamababang alerto ang mga sumusunod na probinsya, ang Albay, Aurora, Bataan, Batangas, Benguet, Bulacan, Camarines Norte at Sur, Catanduanes, Cavite, Eastern Samar, Ifugao, La Union, Laguna, Marinduque, Masbate, maging ang National Capital Region, Northern Samar, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pampanga, Pangasinan, Quezon, Quirino Province, Rizal, Romblon, Samar, Sorsogon at maging ang Tarlac at ang probinsya ng Zambales. Maalalang kahapon pa lamang, inatasan na ng Department of Interior and Local Government ang mga local chief executive na ipatupad ang tinatawag nilang Oplan Listo Protocol sa pagtugon sa mga epekto ng bagyong o Super Typhoon Egay. Bombo Weather Update. Sa usapin pa rin po ng Super Typhoon Egay, mga kabombo, makibalita ho tayo dyan sa Bombo Radio Philippines Weather Center. Eto hong nasabi hong bagyo, ang bagyong Egay, ganap na pong isang super typhoon. Ilang mga lugar sa Northern Luzon nanganganib hong tamaan ng lakas ng nasabi hong super typhoon. Bombo Vic? Yes, Bombo Genesis, ganap na ngang naging super typhoon itong si Bagyong Egay habang patuloy itong kumikilos sa karagatang sakop ng Pilipinas. Sa latest monitoring ng Bombo Weather Center, babaybayin ng naturang bagyo ang direksyon patungo sa may bahagi ng Northern Luzon. Maaari nitong tumbukin ang Babuyan Island at itong northeastern mainland ng Cagayan mamayang gabi o bukas ng hapon. At dahil nasa super typhoon category na nga itong si Egay, ay maaring umabot na sa signal number 5 ang tropical cyclone wind signal warning na ibabandera sa ilang mga lugar sa hilagang bahagi ng Luzon. Batay sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang mata o itong sentro ng Super Typhoon Egay sa layong 270 km east ng Tuguegarao City sa probinsya yan ng Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot na sa 185 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot sa 230 km per hour. Patuloy na kumikilos ang naturang sama ng panahon pahilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Sa ngayon ay nasa ilalim na ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang northeastern portion ng mainland Cagayan, partikular na itong Santa Ana. Inaasahan na magdadala ito ng mga malalakas na hangin at mga pag-ulan sa nasabing lugar na maaring makasira sa mga ari-arian at magdulot ng mga malaking pinsala sa agrikultura. Tropical Cyclone Wind Signal number 3 naman ang nakabandera sa Babuyan Island, northern at eastern portion ng mainland Cagayan, northeastern portion ng Isabela at northern portion naman ng Apayao. Kaugnay nito ay nasa ilalim pa rin ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Batanes, natitirang bahagi ng mainland Cagayan, natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern at central portion ng Aurora. Umiiral pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Luzon, kabilang na ang La Union, Pangasinan, natitirang bahagi ng Benguet, Nueva Vizcaya at Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac,
Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Quezon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern portion ng Masbate at ang Burias at Ticao Island. Pinapayuhan natin ang lahat, lalong-lalo na yung mga lugar na nasa ilalim ng signal number 4 at number 3 na mag-ingat at maging handa dahil sila ang makararanas ng hagupit at bagsik ng super typhoon na si Egay. Inaabisuhan rin ang lahat na ugaliing makinig sa mga balita, lalong-lalo na sa Bombo Radio Philippines para laging updated sa kalagayan ng panahon. Yan muna ang aking Bombo update Vic, tungkol... Yes, Bombo Genesis. Anong nakikitang worst case scenario dito? Posible bang maglandfall ang super typhoon Egay? Bombo Genesis. Batay nga doon sa tracking nitong bagyo, inaasahan na maglalandfall ito sa may bahagi ng Batanes at dito sa may parte ng Cagayan. O inaasahan pa lamang ito. May posibilidad kasi na ito yung tumbukin noong naturang super typhoon na si Egay. Bagamat hindi naman natin masasabi na yun talagay accurate, basta yun yung ipinapakitang tracking nitong bagyo. At madagdag ko lang, Bombo Genesis, inaasahang lalabas itong bagyo sa Philippine Area of Responsibility pagsapit yaan ng Huwebes ng umaga. So bagamat kung sakali man na lumabas na ito ay magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil na rin sa lawak ng sirkulasyon nito, Bombo Genesis. May kumpara natin dun sa weather report mo kagabi, Bombo Vic, ano? Kasi kagabi ang pinakamataas na signal ay number 2 pa lamang. Habang ngayon ay nasa number 4 na ang ilang bahagi ng Cagayan, habang may posibilidad pa, tama ba, na aabot ng hanggang signal number 5? Yes, hindi natin inaalis, Bombo Genesis, ang posibilidad na itaas pa ito sa signal number 5 dahil itong bagyo ay papalapit dito sa may northern Luzon. So, ibig sabihin, habang lumalapit ito ay maaari din itong itaas itong signal number 5, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Vic. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin po mga kabombo na nagpapatuloy na pananalasan itong super typhoon Egay, posible hong maapektuhan ang hanggang sa 1.1 milyon na ektarya ng mga lupain o lupang sakahan sa kasagsagan po ng pananalasan ng nasabing super typhoon. Ito ho'y mula sa 10 rehiyon sa buong Pilipinas na kinabibilangan ng mga sumusunod. Ang Region 1 o ang Ilocos Region, ang Region 2 o ang Cagayan Valley Region, Region 3 o Central Luzon, ang Region 4A o ang Calabar Zone, ang Mimaropa Region o Region 5 o Region 4B at maging ang Region 5 o Bicol Region. Kasama na rin po dito, mga kabombo, ang mga Visayas Region katulad po ng Region 6, Region 7, ang Region 8 at maging ang Cordillera Administrative Region. Ayon sa Department of Agriculture, kinabibilangan ito ng 845,710 hektarya ho ng mga pananim na palay o mga palayan at ang 341,556 hektarya ng mga maisan. Dahil po dito inabisuhan ng kagawaran ang mga magsasaka sa buong bansa na anihin na ang mga pananim na palay at mga high-value commercial crops bago pa man ang mga malalakas na hangin at mga pag-ulan. Maliban ho dito, inabisuhan din ng kagawaran ang mga magsasaka na linisin ang mga daluyan ng tubig sa mga irigasyon at mga pilapil upang maiwasan ang mga pagbaha. Pinapaalalahanan din ng kagawaran ng mga mangingisda na hanguin na ng maaga ang mga isda at ipagpaliban ang pamamalaot lalo ho sa mga lugar na maaring makaranas ng malalakas na hangin na magdudulot ng matataas na mga daluyon. Nangako naman ng kagawaran ng pagsasaka na ipagpapatuloy nito ang paghahanda ng mga ayuda para sa mga maapektuhang magsasaka at mga mangingisda sa buong Pilipinas. Samantala, lalo pang dumami ang kanyan silang mga biyahe mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil sa nagpapatuloy yan na masamang panahon na dulot ng bagyong Egay. Ayon sa pamunuan ng naturang terminal, nauna nang nag-anunsyo kaninang umaga ang ilang mga malalaking bus companies ng kanselasyon sa kanilang mga biyahe. Kinabibilangan ang mga ito ng mga biyahe mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange patungong Occidental Mindoro, kasama na ang mga ilang mga bus na may
ruta papunta sa ilang mga bayan sa Catanduanes, Leyte at Masbate. Abiso umano ng mga bus companies, delikado ang bumiyahe at ang desisyong kanselahin muna ang kanilang mga biyahe para na rin sa kaligtasan at kapakanan ng mga mananakay at mga tsupera. Nagpaalala naman ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na patuloy na makipag-ugnayan sa mga kumpanya ng bus ng kanilang sasakyan upang magbigyan sila ng akmang impormasyon bago magplanong bumiyahe patungo sa kung saan nila gustong pumunta. Iniulat naman ng Philippine Coast Guard na nananatiling stranded ang mahigit sa 6,600 na mga pasahero at mga tsuper sa ilang mga pantalan sa Bicol Region, Eastern Visayas at maging dyan sa Southern Tagalog Region. Batay ho kasi sa datos na hawak ngayon ng Philippine Coast Guard, kabuang 6,625 na mga pasahero, kasama na ho dito yung mga tsuper, ang simula kahapon ay hindi po nakabiyahe. Hindi na rin nakapaglayag ang nasa 49 na mga sasakyang pandagat. Kasama din po dito ang 20 motorbangka at 1,327 mga rolling cargos sa mga nasabihong lugar. Maliban ho dito, nasa 47 mga sasakyang pandagat ang piniling manatili na muna sa mga ligtas na bahagi ng mga puerto o mga pantalan. Ayon sa Philippine Coast Guard, patuloy ang ginagawang monitoring sa mga puerto at mga pantalan sa buong bansa. Matagumpay naman na naipasakamay na ng Bureau of Immigration ng mga nasamsam nilang high-grade kush marijuana at high-grade o marijuana byproducts na nagkakahalaga sa 4,573,450 pesos sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 3. Kabilang sa mga na-turnover na substance ng Bureau of Immigration ay ang 2,318 na gramo ng high-grade kush marijuana na nasamsam noong Hulyo 11 ng taong kasalukuyan. 100 mga piraso ng iba't ibang mga extracts at marami pang iba katulad na lamang ng 100 piraso na rin ng assorted cake vape bars at iba pang mga produkto na naglalaman ng mga kemikal katulad na lamang din ng marijuana. Batay yan sa isinasagawang chemical laboratory analysis ng naturang ahensya. Ang mga naturang substance at produkto ay nakumpiska sa iba't ibang petsa dahil sa paglabag na sa seksyon na 118 o 118, 119 at section 113 ng Republic Act at ng Republic Act 10860 o yan po yung Customs Modernization and Tariff Act kaugnay sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon kay District Collector Morales ng Port of Clark, ang kanilang mga nasamsam na droga ay bunga ng patuloy na kampanya ng Port of Clark laban sa mga ipinagbabawal na droga. Ibinigyan din rin ito na mananatiling matatag ang kanilang isinasagawang pagbabantay sa mga borders upang maiwasan na makapasok ang ganitong mga produkto at upang hindi na ito makaabot sa mga mamimili. Dahil din anya rito ay hindi masisiguro o matitiyakin din nila ang magiging ligtas ng publiko laban sa naturang mga ipinagbabawal na produkto. Samantala, pinalalahanan ng kawanihan ng pangisdaan at yamang tubig ang mga mangingisda sa buong bansa na bantayan ang lagay ho ng panahon upang matukoy kung ano ang mga akbang-hakbangin na kanilang dapat gawin. Kasabay pa rin po ito ng pananalasa ng Super Typhoon Egay. Batay sa naging abiso ho ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Office, habang maaga pa ay maaari nang ihabol ng mga mangingisda ang pag-aani sa kanilang mga inaalagaang mga isda, lalo na kung may babala ukol sa malalakas na mga pagulan at posibleng pag-apaw ho ng mga kailugan malapit sa kanilang mga palaisdaan. Pinayuhan din ng Fisheries Bureau mga mangingisda na nakatutok sa capture fishing na iwasan na ang pumalaot sa mga karagatan upang makapangisda pa. Pinapatiyak din ng kawanihan sa mga mangingisda na ilagay sa mga ligtas na lugar ang kanilang mga bangka at iba pang mga gamit pangisda. Ito ho'y upang hindi tuluyang anurin ng tubig baha o tangayin ng mga malalakas na pag-alon ang kanilang mga bangka. Sinabi ng kawanihan ng pangisdaan na nakabubuting manatili na lamang ang mga mangingisda sa mga ligtas na lugar at pahupain na muna ang Super Typhoon Egay. Payo ho ng nasabing ahensya kung kinakailangan na ring magsagawa ng paglikas, nakabubuting gawin na ho ito ng mga mangingisda, lalo na yaong mga malalapit sa mga karagatan upang maiwasan ang posibleng mga sakuna.
Samantala, kuha naman tayo ng mga update mula doon sa Senado dahil ang leader daw ng minority bloc sa Senate nakukulangan sa second State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bakit kaya? Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Nakukulangan si Senate Minority Leader Coco Pimentel sa ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. Ani Pimentel, maraming problema ang hindi nabanggit ng Pangulo sa kanyang ulat sa bayan. Wala man lang anyang binanggit ng Pangulo sa dagdag na sahod o kahit man lang ang National Legislated Minimum Wage. Bukod dito, wala ring nabanggit na kalinawan kaugnay sa issue sa West Philippine Sea at ang nasabi lamang ay poprotektahan ang sovereign rights at territorial integrity ng Pilipinas. Umasa si Pimentel na kasama sana sa naipaliwanag ng Presidente ang dagdag na 4 na sites ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, issue sa pagpapatuloy sa mga Afghan refugees, ang napapadalas na sightings ng mga US military aircraft sa loob ng bansa at ang tungkol sa mga kinasangkutan ng mga Philippine offshore gaming operators. Hinamo naman ni Pimentel ang majority sa Senado na bilang silang may direktang access sa Pangulo ay bulungan na ito at payuhan na tuluyan ng ipatigil ang operasyon ng mga Philippine offshore gaming operators sa Pilipinas. Marami pero talaga naman hindi mako-cover na national minimum wage, yung specific sa job creation. Ako, I have my doubts dun sa employment rate kasi it's too high. I mean, meaning to say, yung unemployment rate natin is less than what economists call full employment. We don't have full employment dito sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Oras na natin, 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, pinalalahanan ng kagawaran ng tanggulang sibil ang publiko na nasa malapit sa mga karagatan na mag-ingat mula ho sa maaring banta ng mga daluyong. Ito ho ay dahil na rin sa lakas na ipinapakita ho ng Super Typhoon Egay. Batay ho kasi sa abiso ng Civil Defense Office, maaring umabot sa hanggang 3 metro ang taas ho ng mga alon, ng mga daluyon sa mga karagatan. Dahilan upang maging napaka-mapanganib para ho sa mga nagpupumilit pang maglayag. Pinalalahanan din ng ahensya ang mga naninirahan sa mga mabababang lugar, lalo na yaong mga katabi lamang ng mga dagat. Mas mabuti umano ang paglikas ng mga ito bago pa man ang inaasahang pananalasa ng nasabing super typhoon. Maaring paalam ng ahensya sa publiko, mas nakabubuting manatili sa mga matataas na lugar upang maiwasang maabot ng mga malalaking daluyon mula ho sa mga karagatan. Samantala, nagtupad na ng kanselasyon sa mga klase ang ilang mga paaralan at operasyon sa mga government offices ngayong araw sa mga lugar na apektado ng Super Typhoon Egay. Sa Pasig City, kanselado na ang pasok sa mga public and private schools at gayon din sa mga universidad sa lahat ng antas. Suspendido rin ang mga klase sa mga sumusunod sa Benguet, Cagayan at sa all levels yan sa public at private schools sa naturang lalawigan, maliban na lamang doon sa College of Fisheries at doon nga sa College State University sa naturang lalawigan. Sa Montalban, Rizal naman, private and public schools rin ang ikanselado kasama na ang preschool hanggang senior high. At habang doon naman sa Malabon City, public and private schools all levels din ang hindi na pinapapasok muna. Sa Santa Cruz Occidental, Mindoro, public and private schools at all levels sa mga ito kasama na ang mga trabaho sa government offices ang suspendido muna. Sa Tanay Rizal naman, preschool hanggang senior high school ang suspendido rin. Samantala sa bahagi naman ng Pigkawayan, Cotabato ay pinapatupad naman ang kanselasyon sa mga klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan mula ngayong araw hanggang bukas, habang suspendido rin ang lahat ng mga government offices sa Batanes hanggang bukas, araw yan ng Miyerkules.
Naroon na ho tayong 21 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dakuan po natin ang ating mga provincial report, mga kabombo. Diyan po sa bahagi ng Albay, mahigit 1,000 mga stranded na pasahero sa isang puerto ho dyan, o isang pantalan ho dyan, inilikas matapos daw hong halos pasukin ho ng tubig dagat ang Port Terminal Building. May nakuang report dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Inilikas ng lokal na pamahalaan ng Piudora ng mga stranded na pasahero sa pantalan matapos ang mga pag-ulan na nararanasan sa lugar at halos abutin ng tubig dagat ang pantalan. Ayon kay Piudoran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Noel Ordonia sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, halos pumasok na sa Port Terminal Building ang tubig dagat kaya kinailangang ilikas ang mahigit 1,000 mga stranded passengers. Ang iba naman anya ay nagpasya na manatili na lamang sa mga hotel sa naturang lugar. Sinabi pa ng opisyal na patuloy pang nadaragdagan ng mga stranded na pasahero dahil sa pagdating pa rin ng mga biyahero sa naturang pantalan. Kaugnay nito ay sinabi ni Ordonia na nagpapatuloy sa pamamahagi ng pagkain at ayuda ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong biyahero. Samantala, daang-daang mga trucks at light vehicles naman ang nananatili ngayon sa mga holding areas ng pantalan. Halos ito yung mga 200 meters lang naman, yung PTB natin, yung Port Terminal Building, na kung saan pansamantalang tumuloy ang ating mga stranded passenger at doon din po sa ating fish landing area. Subalit yun, high tide ngayon, at lumakas po yung hanging habagat, halos pumantay na po yung dagat doon sa pantalan, kaya pumasok na rin po sa pantalan yung dagat. Maliban dito ay nagbabala si Ordonia sa publiko na isolated ang barangay Panganiran na kaya pinayuhan ito ang mga residente na iwasan muna ang pagtungo sa naturang lugar. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wandang sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala sa dagdag pang mga pagbabalita, iniulat naman ng Department of the Information and Communications Technology na nasa mahigit 105 million na mga SIM card na ang rehistrado sa SIM Registration Act. Ito ay batay sa kanilang pinakahuling tala ng kagawaran noong Hulyo 23 ng taong kasalukuyan. Sa isang statement ay sinabi ng Department of Information and Communications Technology na mayroong 105,260,340 na mga SIM cards ang pawang mga rehistrado na. Ito ay sa kabila ng napipintong pagtatapos ng naturang registration ngayong araw. Kaugnay nito ay muling nagbabala ang naturang ahensya na hindi na ito muling magpapatupad pa ng extensions sa deadline nito. Ngunit bibigyan na naman ng 5 araw na grace period ang mga users ng deactivated SIM cards upang makapagparehistro ng kanilang mga mobile numbers. Anila ang mga SIM card naman na bigong makapagparehistro sa SIM Registration Act ay otomatikong madi-deactivate pagkatapos ng itinakdang deadline. Samantala, karagdagan sa ating mga provincial report, biyahe po sa ilang mga sasakyang pandagat sa Iloilo kanselado. Dulot pa rin po ito ng malakas na epekto ng Super Typhoon Egay. May nakuang report diyan ng Bombo Radyo Iloilo. Sinuspindi ng Philippine Coast Guard sa Iloilo ang biyahe ng lahat ng sakayang pandagat bunsod ng Super Typhoon Egay. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Coast Guard Iloilo Station Commander Paterno Villarmino, sinabi nito na ipinagbawal na nila ang paglalayag ng lahat ng uri ng sasakayang pandagat, particular sa Northern Iloilo. Kabilang sa mga biyahe sa Northern Iloilo na kinansela ay ang mga sumusunod: Bangkal Port to Higantes Island and vice versa, Sicogon to Estancia Port and vice versa, at Higantes Island to Estancia Port and vice versa. Maliban dito, kanselado rin ang biyahe na sakayang pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Stranded naman ngayon sa Iloilo Ferry Terminal Parola ang ilang mga pasahero at mga sasakyang pandagat. Mananatilian niyang suspendido ang biyahe hanggat hindi inaalis ang gale warning sa Iloilo. Nagpaalala rin ito sa lahat ng mga sasakayang pandagat na maging maingat at patuloy na umantabay sa lagay ng panahon. Samantala,
papayagan muli bumiyahe sa oras na bumuti ang mga kondisyon ng dagat at panahon. Temporarily, may mga suspension pa tayo na dahil sa malakas na hangin at alon. Biyahe natin ng fast craft from Iloilo going to Kulod continuous pa rin. But magadepende po ito sa mga sakay natin, itong mga fast craft natin, kung mag-suspend o mag-cancel sila ng biyahe. Same din po doon sa may Dumangas going to Bacolod and vice versa. Si Commander Paterno Bellarmino para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Cristiano Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, 6 na pamilya naman mula sa 2 bayan sa Ilocos Sur inilikas na rin ng dahil sa epekto ng bagyong Egay. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Vegan. 6 na pamilya ang inilikas mula sa 2 bayan sa Ilocos Sur dahil sa pag-apaw ng tubig sa ilog dahil pa rin sa epekto ng Bagyo Egay sa lalawigan ng Ilocos Sur. Kasama ngayon ang lalawigan sa mga lugar na itaas sa Signal Number 2. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Governor Jerry Singson, ang mga inilikas na pamilya ay mula sa bayan ng San Ildefonso at bayan ng Bantay. Una nang sinuspende ni Governor Singson ang trabaho at klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan bilang pag-iingat na rin sa banta ng bagyo. Sa ngayon, nakalerto naman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagresponde sa mga residenteng posibleng mangailangan ng tulong. Meron na po 6 na pamilya na nag-evacuate dahil lumaki yung ilog at nababaha sila dito sa bandang Bantay sa Ildefonso. Tuwing meron na incoming disaster na pag-uusapan na po namin yan na nagkaisa kami na isuspende na ang classes all levels at pati trabaho ng ating mga government agencies masuspende rin ngayong araw. Para sa ganun kapag handa tayo for any untoward incident na idudulot nitong Typhoon Egay. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio Bombo. Oras natin, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nasa 11 katao ang patay matapos na madaganan ng bumagsak na mga debris mula sa gumuhong bubong ng isang school gymnasium sa China. Sa ulat, nangyari ang naturang insidente sa No. 34 Middle School sa Kikihara, Heilongjiang Province ng sa China bandang alas 3 ng hapon noong linggo. Sinasabing nasa 19 na mga individual ang nasa lugar nang mangyari ang naturang insidente kung saan 4 sa kanila ang nakatakas habang 4 din naman ang nakaligtas sa tulong ng mga responding rescue workers. Batay sa inisyal na investigasyon, napag-alaman ng mga otoridad na mayroong inilagay na perlite o isang uri ng volcanic glass sa construction ng bubong ang naturang gymnasium. Ayon sa mga eksperto, ang perlite na ito ay nag-expand ng dahil sa malakas na mga pag-ulan sa lugar na nagsanhi naman ng pag-collapse ng bubong nito. Samantala sa ngayon ay nasa kustodiyan na ng mga otoridad ang mga in-charge sa construction company na gumawa ng naturang gusali upang pagpaliwanagin ukol dito at sampahan na rin ng kaukulang reklamo kung kinakailangan. Kaugnay nito ay nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang search and rescue operation sa lugar, kabilang na ang nasa 160 na mga bumbero at 39 na mga 5 trucks para tumugon pa rin sa nasabing lugar kung kinakailangan. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, inalok ho ng Saudi football team na Al Hilal ng tumataginting na 300 million euro. Ito ho'y katumbas ng 18.13 billion pesos ang football superstar na si Kylian Mbappe para lamang humaglaro sa nasabing kupunan. Initial kasing target ng nasabing football team itong si Lionel Messi, ngunit pinili nitong si Messi na maglaro sa isang football team sa Estados Unidos. Una na rin kinumpirma ng kasalukuyang club nitong si Mbappe ang nasabing alok at pinayagan naman ng management na magkaroon ng negosasyon sa pagitan ng Al Hilal at ng agent nitong si Mbappe. Kung mangyayari ito, si Mbappe na ang magiging highest paid superstar sa mundo ng football.
Mas mataas ito kumpara sa $262 million na unahong pinirmahan nitong si Neymar noong 2017. Maalalang nitong nakalipas na taon, unahong pumirma ang isa pang football superstar na si Cristiano Ronaldo sa isang Saudi football club. Si Mbappe na ang ikalawang superstar na pipirma sa ilang kontrata o isang kontrata sa ilalim pa rin po ng bansang Saudi. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining palatuntunan. Madamo sa gyapon sa nagapamangkot diri sa aton kun bala suspendido ang biyahe sa mga sakayan. Standby kay tingwaan naton nga malabot diri ang Philippine Coast Guard Western Visayas sa paghatag sa aton sa latest update. May nabaton man kita diri nga mga information banwa nga may ara sang mando na gindeklarar nga may ara sang suspension of classes both sa public kag sa private elementary or preschool tubtub iya high school. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Mangin kaupod karon naton sa aton sining pagpangalagad sa dili madugay ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas, si Commander Jansen Benjamin, sa paghatag man sa latest information kay may mga nagasinulod diri sa aton nga mga palamangkutanon kung bala may ara sa any development regarding karon iya sa mga biyahe sa mga sakayan diri sa palibot sang Western Visayas sa syudad kag probinsya sa Iloilo. At the same time, lakip na diri ang Bacolod City, Negros Occidental. Standby kay ara na sa aton sini karon iyang linya live via Viber si Lieutenant Commander Jansen Benjamin. Sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Good afternoon. Bombo Chan, may ugto sa imo kag sa tanan niya tagpalamati sa imo programa, may ugto sa tanan. Alright, Lieutenant Commander Benjamin, sir, what's the latest? Any development? May mga ginpangdugang pabalakita nga announcement, aviso regarding sa aton sining mga sumalakay karon, Lieutenant Commander Benjamin, sir? Yes sir, no, ang Ocean Jet submit na sila sa notice of cancellation nila for today. Ang Wisam nag-submit naman sila but may last trip pa sila from Bacolod, no? Launa Gis, going to Iloilo. But after that, wala na sila biyahe. And then, ang biyahe natin dribla sa Ahoy, no? Pakadto Ibi Magalona, nag-cancel naman. Ang biyahe natin sa Sagay, Escalante, Cadiz, pakadto sa Cebu, San Carlos, pakadto sa Cebu, nag-cancel naman. So, may stranded passengers kita kag diri sa may banda sang Malay. Malay But Aklan. other ports, Malay Aklan, but other ports wala naman po sa stranded. Aha. All right. Now, Lieutenant Commander Benjamin, sir, saan o bala mahibaluan sang mga sumalakay nga ma-resume na ang biyahe? Actually, sir, wala mangita diri subong storm warning signal. Ang ara na subong na prevailing condition is a gale warning. Ang policy sa Coast Guard is that pag may storm warning signal, automatically na cancel ang tanan niya biyahe. But then again, no, ang mga captain natin sa barko, basta magambal sila na hindi nila kayang balod, no, ga-submit sila notice of cancellation for safety reasons. No, for example, ang diri sa aton between Guimaras and Iloilo, it is considered special area. Kung may storm warning signal but makita naton linaw man ang dagat, pwede sila pasugtan sa Coast Guard na maglayag. But if ever no, bisan wala sang storm warning signal but makita naton na perti ka madlos, lagko balod, zero visibility, that's the time na i-cancel anay temporarily until na magkanay-kanay ang
panahon, no, ang balod. So that's the reason, no. Sometimes may temporary cancellation, but after a while mag-resume naman sila sa ilang biyahe. Aha. Alright, nagavary bala ini, Lieutenant Commander Jansen, sir, Jansen Benamin, sir. Nagavary bala ini sa tonnage. Ang namin ko sa kadakuon sang sakayan. Ang mga roll-on, roll-off naton iya padayon sila sa pagbiyahe or direct lamang kita malimit sa mga sakayan katulad abi sa mga sakayan or fast craft nga nagabiyahe Bacolod, Iloilo vice versa, Guimaras, Iloilo vice versa kag iban nga mga kasubong sini Lieutenant Commander Benjamin. Yes sir, no, ang gale warning ang ano naton ang policy 250 gross tonnage and below, no, so hindi siya pwede makalayag. But ang aton niya mga roro na, no, more than 250 gross tons, so pwede sila magbiyahe. And kagina, no, mga around 10-11 o'clock, nag-advise ang port ng Dumangas na hindi sila na makapadak kay team sa doka kusog sa balod na gahampas sa may docking area nila. That's why nag-temporary stop, no, ang Bacolod. Balo ka ga-coordinate man ang duha ka ports, no, if ever na may danger, makita sila nga do hindi mayo nga panahon or hindi makadak ang barko sang mayo kag unsafe, no, para sa mga pasahero kag rolling cargos na magpanaog. So ga temporary stop na sila. But accordingly, no, bago lang din naka-receive kita sang report na nakabiya na to ang Bacolod, no, sang roro pakadto di sa Dumangas. All right. Now, Lieutenant Commander Benjamin, sir, may ara bala sang reports nga nakalabot dira sa inyo talatapan nga may nagluntad abing ati do makabing naton do diferensya sa lawod or sa kadagatan naton nga sakop sang Philippine Coast Guard Western Visayas nga nagapangayo karon sa ayuda or any reports regarding that matter, Lieutenant Commander Benjamin, sir? Yes sir, no, as of this hour, wala pa kami sang may nabaton nga report, no, na involving maritime incidents. And hopefully, no, until matapos ang aton nga lain sang tiyempo, wala kita sang maritime incidents nga matabo diri sa aton nga area of responsibility. All right. Sige. With this note, Lieutenant Commander Jansen Benjamin, sir, thank you so much. Maayong hapon sa liwat. May hapon kag let us keep safe sa tanan naton nga endeavor diri sa Western Visayas. There you have it, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas, si Police or si Lieutenant Commander Jansen Benjamin. So far so good. Why kita iya sa may mga nabaton or why sa may nabaton sini nga mga maritime incidents ang Philippine Coast Guard Western Visayas kag so far daw halos kadamaan, no? Nagpadala na sang ila siniya nga communication sa talatapan sang Philippine Coast Guard nga mayara sila sang patigayunon sining cancellation sang mga biyahe, no? Bangod man sa gale warning sa kung saan mag-resume ang biyahe, hindi pa mapatod banwa sang Philippine Coast Guard Western Visayas until such time nga magkanay-kanay na ang aton siniya kadagatan, no, tidira na kag makaposible, no, maka-resume ang biyahe sa aton sinikaron nga mga kabombo. Sa mga kultura naton sa mga na-stranded, boti pulo pasensya ginanay, no, bangod man nga ti malain ang tiyempo, why man sa may kagustuhan siguro nga ma-stranded kamo dira sa kundin makamunahamtang sa keron kay ang report sa Malayaklan malang ang mayara sa stranded passengers, pero sa iban siniya nga mga lugar so far wala sa stranded passengers sa aton sini nga mga kabombo. I-standby kamo dira sa dugang sini nga mga informasyon para lang magtutok dira sa Bombo Radyo Iloilo para from time to time updated kamo may kantanan karon iya sa biyahe sa mga sakayan and of course sa lakat sa panahon. 40 minutos na nakaligad sa takna sining las 12 sa aton sining pagpanumbalik kabano adugang nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto.
Unahon tani kuruan na yang may concern sa mga biyahe kag posible halit nga or mangin epekto sang halit ni Bagyo Egay. O pagbaliktad, check naton bala ang follow-up report man ni Bombo Hanandasa kay ang Office of the Civil Defense sa aton sining mga kabombo, padayon ang pagmonitor sa mga lugar nga pwede mapektuhan ni Bagyo Egay. Lakip na karon na banwa istoryan man naton ang Iloilo City Police Office. Nagpahayag nga ang mga pumuluyo subong hindi na dali-dali kuno matiplang sa mga progresibo nga grupo, rason nga sa ginhiwat sining oblag protesta kagapon gamay lang ang nagtambong. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panundawan. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 23 to 29, 2023. Sa sining nga ulihing nga Sabado sang Hulyo, ang mga kantang mostly nagikan sa past millennium ang liwat nga magadominar sa bilog nga area sang Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Technocrats Band mag-kick off alas 6 sa gabi sa Hulyo 29 sa tiyon sa musical show na Plazuela de Iloilo Mags. Kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hulyo 30 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan,
prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon.
Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakit. Standard Time 53 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check ta si Bombo Hana Andasa. May kantanan sa monitoring sa Civil Defense Office of the Civil Defense Western Visayas, no, sa kung ano nga mga lugar posible maigo diri sang Bagyo Egay, diri sa palibot sa Western Visayas mano. Kay sa iban sining lugar to may storm signal na kag dito ganis may Bacolod, pilato ka mga kabaranggayan na to ang tagaliog na yang baha. Diri sa probinsya sa Iloilo may epekto ayhan. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana sa report, please come in.
Padayon ang pagmonitor sang Office of Civil Defense Region 6 Bambocham sa mga lugar nga malapit sa pagtiphag sang duta kag pagbaha tuga ni bagyong Egay. Ang Western Visayas naka-eksperyensya sang enhanced southwest monsoon nga may mahinay tubtob mamunog nga ulan kag mapadlos nga hangin nga nakatuga sang pila ka mga pagbaha kag pagtighap sa duta diri sa rehiyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Cindy Ferrer, spokesperson sang Office of Civil Defense Region 6, iya ginapahayag nga may 17 ka mga barangay sa Negros Occidental ang epektado sang bagyong Egay kung sa diin may masobra 4,000 nga pamilya ang naapektuhan. Dalayon man didto ang pagmonitor halin sang Hulyo 22 kung sa diin gasulod pa lamang ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility, may na-report na nga pagbaha kag pag-usmod sang duta. Samtang may na-record naman nga pagbaha kag pag-usmod sang duta sa probinsya sang Antique, kag rock slide naman ang na-record sa probinsya sang Aklan. Suno pa sa iya, wala sang may na-record nga damage to infrastructure ang bagyo apang may isa lamang ka partially damaged nga balay sa Negros Occidental nga kung sa diin sige pa ang pagmonitor sang Department of Social Welfare and Development Region 6. Dugang paniya, madamo nga mga barangay ang na-identify nga highly susceptible to landslide and flooding suno sa Mines and Geosciences Bureau Region 6 nga mostly makitaan sa probinsya sang Antique, Negros Occidental kag Iloilo. Nagapanumduman ang Office of Civil Defense Region 6 nga maghalong kag magpreparar ang mga pumuluyo sa tion asang bagyo kag hibaloon ang mga emergency hotlines asang ilang local government unit kag nagapangayugid sila sa mga mangingisda nga likawan anay ang pagpalawod kay may mga gale warning o kon advisories nga hindi pwede kapalayag. Amuman sa mga travelers nga maghalong gid kay may mga suspension of trips sa rehiyon kag kontani kung hindi lang man importante ang pagalaktan i-cancela na lang anay. Yari bala kay pamatian naton si Cindy Ferrer, ang spokesperson sang Office of Civil Defense Region 6. Yes, so far diri sa aton sa may Western Visayas naka-experience gid kita sang pag-ulan kag may dala nga paghangin ini nakatuga sang pagbaha man sa pila ka mga lugar diri sa may rehiyon kag landslide. So far may ara kita ka 17 ka mga barangay specifically sa Negros Occidental nga apektado sang bagyo. Ini man nakaapekto sa masobra 4,000 kung 4,379 ka mga pamilya composed of 16,252 ka mga individual ang naapektuhan sa ini nga bagyo. Pero sige pa ang pagbato naton sa report, so posible nga magtaas pa ini considering nga may mga reported kita nga landslide kag flooding man sa probinsya sang Antique. May ara man kitang rock slide sa may probinsya sang Aklan. Kag sige man dito ang pagmonitor naton sa may probinsya sa Negros Occidental kay may mga landslide man kag flooding dito nga na-monitor kita halin sang July 22 sang nagasulod pa lang ini nga bagyo sa aton nga Philippine Area of Responsibility. So far ma'am, may na-record bala ka mga any damages sa atong mga infrastructure dali sa Iloilo? So far as to infrastructure, wala pa kita sang nabaton. May mga damaged houses lang kita, isa ka partially dito sa Negros Occidental. Ongoing pa ang pag-validate man sa aton nga DSWD Region 6. Ang aton nga tulay dito sa may Paliwan, kiti temporary road malang na siya, hindi na siya nga dugay na nga tulay na nga naguba, so hindi man siya bago, so hindi siya masulod sa aton nga damage to infrastructure. But so far sige pa man ang pag-consolidate, so we will see kung pila ang ma-incur yung damage sa aton nga infrastructure as well as sa aton man nga agrikultura. So ano mo mga pahanumdom sa mga tao subong kay may bagyong Egay kita mas kinula ka naman paidalong mga Iloilo sa any signal number? Yes, so far ang Western Visayas gina-emphasize man namon ini kaupod sa aton nga pag-asa nga ang aton na eksperyensyahan diri among enhanced southwest monsoon. So sige ang pagdala niya sini nga pag-ulan kag may dalaman nga paghangin nga makatugas ang pagbaha kag landslide. So far madamo-damo sang aton nga mga barangays identified to highly susceptible to landslide and flooding by MGB Region 6 904 so far kag mostly sini sa may probinsya sang Antique, Negros Occidental kag probinsya sang Iloilo. So padayon lang nga
preparar ang ating nga pumuluyo. Ibaluon gid nila kundiin ang evacuation centers kay ready naman ini mag-cater sa ilaing kaso ang inhanglanon nila mag-evacuate. Ibaluon man nila ang ilang mga emergency hotlines sa tagsa nila ka local government units and also sa aton nga mga mangingisda amo gid ginapangayo namon sa subong nga kung pwede ikawan gid nato ng pagpalawod kay may mga gill warning advisories kita. Hindi kita pwede pa palayag no kay ang disgrasya usually nagahalin sa aton nga mga fisher folks nga wala gid permi nagapapugong nga magbiyahe o kon mangingisda bisan nga grabe na gid ang balod, so dira kita permi nag-record man sa casualties based sa records naton kag also sa travelers naton maghalong gid may mga suspension of trips kita sa subong sa region tungod sa gale warning, so kung pwede i-cancel lang anay aton nga mga lakat kung hindi man ang importante kag padayon kita nga maghalong man sa aton nga pag-travel sa kung diin man kita makadto diri sa pungsod sang Western Visayas or outside sang region. Kag ato na nabatian ang pahayag ni Cindy Ferrer, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat Hanajoy Andasa sa imo siniyang report. Di sa mga kabombo nato na. Amo to ang palinton sang Office of the Civil Defense. Ang ilasin nga ginafokusan gid ning mga nagapangisda bla, no? Hindi gid magpatbinturar, hindi gid magpatiaw-tiaw nga abi nyo kung kaisa may tsimpo nga doon nagkanay na basi kung pwede tato makalayag na kag makapropangisda o. Okay, ti kinanglanon gid. Pwede pa iway-iway tanay kag hulaton naton ang announcement nagikan sa aton sini mga local authorities, no? Or mga ahensya sang gobyerno nga nagatutok sa sitwasyon naton, no? Subong may epekto diri nga dala si Bagyo Egay sa aton siniya nga mga localities. Standby ka mo pagtutok lamang diri sa Bombo Radio kay from time to time maghatag kita sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton siniya nga pagpangalaga. Tingwan taman diri nga malabot ang linya sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office. May kantanan man sa ila siniyang assessment kag mga advisory bangod man sa sining paglain karon sang tiyempo diri iya sa syudad sang Iloilo. Ang una naton nga impormasyon nga nabaton is may cancellation of classes. Banta ano pagid ang iban sini iya nga sarang mga impormasyon nga makuha naton from the Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton basta gani iya mamunog ang ulan. Now, may mga lugar sa palibot sang syudad nga nagataas ang tubig, nagabaha-baha sila. Kumusta naman ay hanang monitoring sa mga coastal barangays sang syudad? Tingwa naton inagkaroon sa aton man sinipren nga pagpangalaga diri sa gyapon sa Bumbuhanay sa Udo. Kabilugan nga 6.5 million ang total prices nga ipanagtag nationwide sa Suwerte sa Palengke 2023. Magtipon sa mga proof of purchase nga magamit sa paghulog sang entries kag mag-angkon sang tsansa nga magdaog sang linibo sini nga cash prizes kag balde-balde nga papremyo kada semana. Dali lang gid no kay balangko excited kamo sa linibo nga swerte kag balde-balde nga papremyo. Kada semana i-check kanay naton si Miss Donna Magno, ang head sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office. Miss Donna, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Zone. Good afternoon. Sir, good afternoon. Oo, maayong hapon sa imo kasi imo tagpalamati Yes. Miss Donna, nagpakigangot kami sa imo agud nga mahibaluan naton ang latest advisories man and informations from the Office of City Disaster Risk Reduction Management Office bangod man sa sining maulanon tanga panyempo, Miss Donna. Oo, no. Kay mga late this morning, nag-advise ang aton nga Emergency Operations Center sa aton nga chair sa City Durham Council nga sang suspension of classes sa tanan nga levels, no, public and private, bangod sa kondisyon sang aton nga tiyempo. So it is forecasted nga gid siya sir, windy biga kag cloudy pag gid na siya moderate to heavy nga rainfall ang gina-expect naton.
sorry, nagalakat ako. Ang chance Yes, of ma'am. rain is 100%, tapos ang expected rainfall natin is 50 millimeters. So, kung moderate to heavy, so amo ni siyang ma-experience natin nga gulpi lang balaga ulan, tapos ginabubo, tapos maguntat naman. So, that's 2.5 millimeters to 15 millimeter rainfall per hour. So, gina-expect ni siya per pag-asa, kag sa mga ibang mga sources natin, this afternoon ni siya ang bagbubo sang ulan. So, that's why gina-recommend to siyang suspension. So in with the intention niya at ang mga kabataan nga sa mga eskwelahan maproteksyonan nato na para makapuli sila temprano. Aha. All right. Now, as forecasted, Miss Donna, mga pila ka adlaw nga magparu-pareho sini ang panyempo naton kag ang average sang rainfall diri sa syudad sa Iloilo. Hasta buwas ni siya, sir. Kay by Thursday, expected naman siyang nakagawa na sa Parno, mag-re-improve na niya ang ato niya nga panahon. So, ang possibility nga hasta buwas ang suspension of classes medyo mataas. Actually, sir, ginasunod ni siya nato no ka-monitor. Kay kung manotice man ninyo the previous days, bisan ginasili nga mabaskog pag ilang hangin na ginabantayan naton nga gaulan, so agi-agi lang gina siya. So, although ang dating head sa pag-asa sa ato nag-advise na siling niya until tomorrow pwede na kamo ka-declare. Pero ang subong lang sir ang namon gin-advise kay tonight, depende sa sitwasyon, kag depende sa forecast. Amo naman mag-recommend ang aton nga Emergency Operations Center. How about sa mga coastal barangays naton, Miss Donna, kumusta ang monitoring? May reports na bala nga may mga nagtaas ng tubig or kung ano pa dira ang posibleng halit nga tuga sining mamunog nga ulan nga dalaman ni Bagyo Egay, Miss Donna? Oo, Bumbutsyam, no? Bob, thank you again for mentioning that. Kaya balaan na to si Egay niya, ni Basko ginang hangin, no? Kadala may aragan ni kita nga gale warning today. May nagpadala kay may CCTV kita, may nagpadala pa sa mga picture sa mga balod dito sa may Fort San Pedro, bala? Yes. Pagahalo sa mga sa coastal naton naga-experience sang dalagko nga balod kag hangin. So any moment gi-expect na kami nga may ara guro na may mag-report pa sa, but as of now wala pa man may nakasulod, sir. Pero again, sulit-sulit na siya namon nga nga pagpahanumdum sa aton mga pumuluyo nga ara dira. Expected na basta may babaskog nga hangin dalagko na mga balod. So ang mga mahuya nga mga panimalay, ang peligro nga ginaatubang, sir, no amo na siyang pagkarumpag. So madumduman mo sang previous nga weekend bala. Yes. Kuno amo ning Saturday sang nagligad pagin. Ang tublang balay nga narumpag tapos may ara nga 9 months old nga baby. So isa na sa mga senaryo nga pwede matabo. Kay bala naton nga damo sa mga panimalay dira ang mahuyang made of light material. So kung magsugatay sila sa mabaskog nga hangin, mabaskog nga balon, chances are may magkalarumpag yan. Aha. Advice from the City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga kabombo naton, particularmente mga nagapuyo sa coastal barangay sa Ma'am Donna? Yes, Bumbutsyam, salamat gid no sa tanan nga mga kabombo no naton dira nga nagapalamati padayon kita sa pag remind sa ato mga pumuluyo no nga magaligmati kita ka magprepara sa sini nga event amo ni ang bagyo ang effect ni Egay kag sang southwest monsoon. Hindi kita magkataka no sa pagmonitor, pagbaton sa mga information halin sa aton mga barangay leaders kay nga mga impormasyon nakaano man ni siya, sir, naka-anchor sa science no so kung ano ang mga datos nga nabaton naton sa nagkalalain nga mga sources of information. Ang atong ginatan-aw diri amo ang peligro ang ginapangatubang naton dala sang bagyo, mabaskog na hangin, madamo nga ulan. So kung may ara kita mga emerhensya, magtawag lang kita sa aton nga Emergency Operations Center sa 0919-066-2333. Kamo lang na siya, sir, mayong hapon. Aha. Miss Donna, can you repeat sang number please? Ang aton nga emergency hotline number no, it's 0919 066 2 tapos 3 Aha. 333. Okay. So kabay pa nga way man ta nagapangayo nga may mga mahalitan but ang aton paghalong lang nga ma-prevent naton ang anuman nga mga hindi mayo nga matabo sa sining maulanon sining nga tiyempo. Miss Donna, thank you so much for your time. Good afternoon. Butcham no kag mayong hapon sa tanan. Dariwavit si Miss Donna Magno ang head sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. So, ang ginbasihan para iya sa suspension of classes amo ang rainfall no? Ang kung sa diin ti ginalauman
nga mataas ini kag makatugas ang pagbaha. Ti may pipila ka mga eskwelahan nga daan diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, mapapubliko pribado man ang ginabaha sa tagsa ka mayara magtupa sa mamunog sining ulan. So para iya nga hindi na madugangan pa ang huol sa mga estudyante kag ginikanan, insuspend na lang ang klase. Kag obserbaran pa ni later on karon sa gabi kung ang suspension of classes padayon tubtubwas sining adlaw sa aton sini karon yang mga kabumbo, no? Kay makaluluoy ang mga estudyante at the same time mga ginikanan mabudlayan kaya kunang ginikanan abi karon nagatrabaho tapos way sa oras ang suspension of classes ti mabrubudlay gawa, no? Magwa pa siya sining trabaho, bayaan niya trabaho kay sugato niya sining bata dito sa eskwelahan. Kag dalon sa ila sining balay, pauli sa mga kabumbo naton sa mga school students mo. Ano gina? Kung may suspension of classes, pabalaan yun ninyo sining ginikanan nga why na kamo klase pagkahapon, kag direkta puli. Hindi na kay kung sa din pa magkanto. Nagyan tama na bumbuhumel mo. Nga pagkaudto, why na klase, kay mamunog sining ulan. Ti poy-poy lang tapos kundi ka na makalabot ti mayo lang kun why isang mga diferensya nga matabo dira. Pananglitan abi karon nga may rimalaso, ti kunti dako nga problema naman. Amo ganina banwa, no? Nga nagakadapat kit kun wala sa klase sa mga talatapan kung mga wala sang klase lang mga bulutuan dapat inform nyo man ang ginikanan para nga bisan hindi magpabalo ang mga estudyante pasi kung magpadulong sila kung din dira mabalaan sa ila sa ginikanan nga wainas nagli klase sang hapon kay gin-suspend. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kag murang isa pa gini nga kung makita naton bala nga sitwasyon sa dalanon nga nagadanaw-danaw. Tapos na mo estudyante nagaka-stranded kay ti laka-laka man na nagabiyahe sini iya nga salakyan. Kay ting iban sini nga salakyan adlok man iya nga maglusong sa nagadanaw sini nga dalan. Pila ka mga dalanon nga naton diri kon magmunog sini ulan nagadanaw nagabaha. Dugangan pa sa nga high tide. Ti taas ang tubig sa mga dalanon naton may lang tani ko ng salakyan ta convertible bla. Nga may push button lang bumbumel, no? Naga-transform na yun sa pambot. Pambot. Para kabisan na baha. Sige, ibuslog lang na yun. Anyway, ang aton sininga pagpanghalong hilabi pa sa mga kabumbo naton dira sa mga coastal barangays, bauti mag-ulualigmat gid kamo dira. No? Mamadlos ang hangin. May gale warning kita at the same time tikon palayo nga magsaka ang level sang tubig amat-amat na kamo daan evacuate, no? Kadto kamo sa barangay hall, pangayo kamo bulig sa inyo siniyang mga barangay officials para nga ila sini ma-inform ang City Disaster Risk Reduction and Management Council or office rather agud nga makatag sang gilayon sininga ayuda. 14 minutos na nakaligad sa takna sininga. Launa pagbalik nato na banwa dugang pagin nga mga balita kag impormasyon post SONA assessment. Ang probinsya sang Guimaras si Gov Nava 10 out of 10 ang hatag niya kay BBM nga grado. Ang ICPO naman diri banwa ang nagpahayag may kantanan sa sining sining mga hublag protesta bla ang sa ICPO sinya subong iya nga panyimpon hindi na nila madali-dali tunto tawo, no? Hindi na nila matiplang tawo mga progresibo nga grupo rason nga gamay lang kuno ang mga nag-upod sa hublag protesta. May mga pumuluyo naman kita nga nagapahayag nga doon napigawan sa kampanya sang Marcos administration batok sa illegal nga droga kay may minor de edad gali nga nagdakpan sa bypass operation, no? Agoy. Anyway, pagbalik taon nahon taning ICPO assessment ni Police Colonel Juristi Coronica, lakip na diri ang 10-10 nga grade ni Governor Nava
kagang pumuluyo ba o napigawan sa kampanya batok sa illegal nga droga sang Marcos administration. Balita kag mga impormasyon balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang Lapaz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calorie. Ang Bomboradio Iloilo Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikan sa tak ng alauna. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao aton sining himaloon ang post-on na assessment ni Police Colonel Joris T. Coronica. Isa sa mga gin-highlight sang ICPO Director ang obserbasyon sa ginpatigayon sining hublag protesta kagapon. Although ngati ang hublag protesta iya ang unang hugnat sini ang sang agar ng umpisa iya to sang Manibela, may kantanan iya sa protesta nila sa pagsinggitan nga untaton ang modernization or shall I say phase out sang mga traditional jeepneys. Ang isa pagin ka hublag protesta, muting hublag protesta iya sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Pero ang common denominator sinadre nga gamay na lang ang nagtambong sa mga hublag protesta kag hambal sang aton sining ICPO Director siya ti nagapamatod lamang nga hindi na madali-dali tiplang sang progresibo nga grupo ang iban nga tawo nga mag-upod sa ila. Si Bombo Chari Sumagpao may follow-up report siya. Sa report, please come in. Matauhay ang bilog nga syudad sang Iloilo kagatuman kagamay ang nag-upod nga mga miyembro kag mga pumuluyo nga amo ang nagtambong sa mga ginpatigayon nga hublag protesta kagapon. Amo ina ang assessment sang Iloilo City Police Office kadungan man sang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Sa nangin interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga kung ikumpara sa nagliligad nga mga pagpatigayon man sa nga nagkalain-lain diri nga mga hublag protesta kagiban pagid nga pagtililipon sa diin nga ti lain-lain man ang mga nangin presidente diri subong nga ginpatigayon nga sona ni Presidente Marcos amo ang pinakagamay nga ang suno diri sa talatapan nga ti gamay lang gid ang mga tawo ya nga nagatambong. Kung obserbahan suno kay Major Sangrines ang mga nagululupod pagani kag nag-intra sa hublag protesta amo ang nagikan pa sa mga kaiping nga kabanwahanan sang syudad sang Iloilo kag hindi mismo ang mga nagapuyo diriya sa syudad. Rason nga ti pananaw nila may ara na sang awakening kung sa diin nga ti hindi nagali madali-dali subong tunto ang mga tawo nga mag-upod intra sa hublag protesta. Bangod kabalo man kuno sila nga ti may ara sang mga pagsulundan ang kapulisan nga
dapat gid sundon sang mga nagapatigayon sa nga rally. Gapasalamat man ang talatapan sa mga sektor sang kabataan kag mga estudyante kay ti gamay lang gid ang ila sini nga naobserbahan nga mga estudyante nga amo ang nag-upod sa nagkalain-lain diri nga mga sakdag. Ginalikawan man sa Iloilo City Police Office nga ti ang mga estudyante nga ini amo ang mahagaran nga kalabanan nga daan sa ila sini nga pagmonitor damo kuno bombo champ sang mga estudyante nga amo ang nagakahagaran sang mga grupo nga ti mag-intra sini sa mga rally nga ti waay man makahangop gid kaga makaintindi. So dako man ang ginbulig sang Special Operations Team sang Public Safety and Transportation Management Office sa aton sini nga kapulisan kay ti ginhatagan man ini sila sang permit sang Iloilo City Government nga magbulig sa kapulisan ilabi na gid sa mga rallyista nga ti ang sala ang ila sini nga pag-parking sa mga bike lanes nagapark tagti sa mga areas nga hindi pwede dapat parkingan. Nagapasalamat man si Major Sangrines kay ti UAI sa nga natabo diri nga pag-intimidar o kon pagpangharas sang mga nagprotesta kaga wala natandog diri ang padayon nga ginabantayan nila nga kalinong kaga katawhay sa syudad. So overall ang ila sini nga na monitor nga mga grupo mga miyembro kag mga grupo nga nagtambong naglabot lang sa 200 lang tanan kabilog. Ina tanan humalin sa may Tagbak Terminal pakadto sa may Infante Flyover kag amo man sa bahin niya sang aton sini nga Iloilo Provincial Capital. Sa bahin sang aligasyon diri man kagapon man mismo sang mga naghublag protesta sa bahin sang Infante Flyover sa may distrito sang Molo kung matandaan sang aton nga mga kabombo nagaaligar diri ang mga progresibo nga grupo nga tigin sabotahe ginsita sila sang kapulisan kay ang ila sini nga ginabitbit nga mga placards amo ang wala nagasanto kuno sa ila sini nga pangayo nga permit man sa may Iloilo City Police Office kag sa may Iloilo City Government kay sa bahin sa nga kapulisan suno kay Major Sangrines waay man sila nang sita sa mga progresibo nga grupo nga ini. Kaya ang sunod diri kay Major Sangrines ginchekyar lang kaga gin-remind ining mga grupo kay ti nakit-an nga ang kausa o kon ang ginpatigayon sa idalom sang Infante Flyover amo ang isa diri ka transport strike sang mga drivers kag operators. Apang sa report nga nabaton sang Iloilo City Police Office remind ginchekyar lang sang kapulisan kay may nakit-an kuno diri ang kapulisan nga ti may ara sang placards nga wala na nagaangot pa sa ginapatigayon nga transport strike. So waay ginsita gin-remind lang kag ginchekyar sang kapulisan ini nga placards sa mga grupo sang mga nag-intraya sa may transport strike. Yari bala pamatian ang pagpaathag diri ni Police Major Sheila May Sangrines. Matawhay kahapon ang bilog nga syudad sang Iloilo kagatuman kagamay ang nag-upod sa hublag protesta. Kumpara mo sa mga previous nga mga zona sa mga previous nga presidente, makita mo nga amo ni ang pinakagamay nga pagtililipon or pagpatigayon sa hublag protesta. Kalabanan sang mga nag-upod sa protesta is kung mo obserbaran naton is nagikan pa sa mga makaiping nga mga banwana kag hindi mismo ang taga diri sa syudad sang Iloilo. So amon sina dira nga pananawan nga ti mang ara na bala ng may awakening na gidya kag ang mga tawo hindi mo na madali-dali haylo nga mag-upod lang basta-basta kapin pa kabalo sila nga may mga rekisito, guidelines, may mga security measures nga ginapatuman or pagsulundan ang kapulisan nga ginaubra. And nagapasalamat man kita nga ang aton nga mga sektor sang kabataan kag mga estudyante madamo ang wala man nakaupod or nakasakdag kay ti kabalo kita kung kaisa ang ginalikawan naton sinadira ang maano bala nang ma-deceive o kon mahagaran lang nga wala man makahangop nga ang ginuupdan nila is in the guise of a legitimate cause sa mga transport group naton
pero hindi may ara gali sila ya personal pagid nga nga mga kausa agenda nga ti do ginasakyan lang bala. So nakita naton nga kagapon dako man ang bulig sang aton nga mga Special Operations Team sang PSTMO kay while gintagaan sila sang permit sang aton syudad nga makapatigayon sang hublag protesta, pero nangin isa sa mga panumdum no sang aton LGU guidelines nga dapat hindi man sila mag-violate sa mga pagsulundan naton diri sa siyudad sang Iloilo kaangay sa mga bike lane naton nga kuparon nila mga no parking nga mga lugar nga parkingan nila. So bantay no full alert man kagapon ang aton nga mga katapo sang Special Operations Team sang PSTMO kag ang kapulisan ta kay tungod nga naka-secure sila permit standby gid kag nagahatag lang kita giya nga hindi lang sila mangharas, mangintimidar kag sundon lang nila kung ano mga nakabutang dira nga mga panugyan kag hindi na sila maghambal nga manguna pa sila sang tinagamo or maghatag sila sang threat sa mga matublag ang kalinong kagkatawahay naton. Sa kabilugan nga siyudad sang Iloilo kung suma total na lang naton na ang nagpatigayon nga nagtilipon diri sa Kapitol dito sa dalom sang UP flyover kag sa Tagbak more or less 200 lang gid ang pinaka-peak nila nga pwersa kagapon. So ang sitwasyon normal kaga masiling naton waay man sang dirino nga siling naton amam kay ti sa kagapon man nga adlaw nakapalabot man ang mga naghublag protesta sa bahin sang Infante flyover nga ti may ara sa nga pagpangsita diri sa ila. Kumusta ang sitwasyon kag ano tong assessment naton? Ang pagkabig nila is pagpangsita pero actually gin-secure lang to kag remind sila nga kung ano ang ila to nga gin-applyan sa permit nga legitimate nga kausa like no to PUV modernization or ang kausa nila nga naangot sa transport concerns amo to ang gin-emphasize sa ila. But may nakita to ang aton nga kapulisan nga may mga pilato sila kang materials pagid nga hindi naangot sa kausa sa mga transport group ta. So amo to nga nag-remind lang actually kag nagpahanumdom no ang aton to nga police dito nga na-assign. And well naintindihan man nila so amo to nga tiway naman to sila nagsigi. Kay kadamo to sila mga dala nga materials nga tipyok nga ara sa ila. So amo to nga gin abisuhan lang sila kay ang nabutang sa permit dito ang ginaplayan na nila is sa ila kakausa sang transport group naton. So amo to nga sala lang to ang paghangop no sa mga sapyak nga grupo. So amo nang nangin atotasyon. Pero again, kabaluman ang aton kapulisan sa ililimitasyon kung obserbaran naton even sa mga pumuluyo nga nagalabay dito. Basically ang aton dira nga role is i-ensure lang gid nga ma-maintain ang kalinong kagkatawhay kag standbyan man sila kay naka-secure sila permit. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Major Sheila May Sangrines ang spokesperson sang Iloilo City Police Office. So sa aton sini nga mga kabombo na ubra sang kapulisan ang ila sini nga role kagapon nga adlaw amoy na ang nangin assessment man sang kapulisan kag ti malipayon man sila nga waay sang violente nga natabo kay ti ang kapulisan nagpatigayon man sang maximum tolerance kag ang mga progresibo nga grupo amo ang nagsunod man sa layi bombochamp kag ti waay man nagdala diri kag waay man sang intimidasyon nga natabo gid sa bahin sang kapulisan man kag sang mga naghublag protesta. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari sumagpaw sa imo sining follow-up report. No, isa man sa mga ginpasalamatan naton kay way isang mainit sini iyang sitwasyon nga nagpatunga sa progresibo nga grupo kag sa aton sini kapulisan. Ti ginarespetar man sang pulis kuno ang inyo sini nga freedom of expression but ti syempre nagakadapat sundon lang or within the bounds ang
permit nga ginhatag sa inyo sa pagpatigayon man sang hublag nga protesta. Oras na ton, 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa. I-check ko naman this time si Bombo Lindsay Bade kay si Governor Felipe Hilanava ang naghatag iya sang 10 out of 10, perfect 10 score sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Kay nalakip ko nung Panay Guimaras Negros Bridge sa prioridad sang administrasyon. Oh. Ano pag inayhan ang nakitaan ni Gov Nava nga naghambal siya nga perfect score ginang ihatag yung grado sa kay President Bongbong Marcos sa iya sinikaduwa nga State of the Nation address. I-check naton si Momolin Sibari. Momolin, sa report, please come in. Ginatagan Bombotsam ni Guimaras Governor J.C. Ramanava sang score nga 10 out of 10 o kung perfect score ang ikaduha nga State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Governor Nava Bombotsam ang nagtambong personal kahapon nga adlaw sa State of the Nation address sa nasambit nga presidente. So ginpakikangutan naton ang nasambit nga gobernador kag iyang pahayag nga ginakalipay niya nga special mention gid ni President Marcos ang madugay ng ginalauman nga Panay Guimaras Negros Bridge. Suno sa iya, dako ini nga oportunidad para sa mga taga-rehiyon sa isa na ti maumpisahan ang pagtukod sa nasambit nga taytay. Sa pagkamatuod, kahapon nga adlaw, pahayag niya tupad gid sila Bombotsam ni Iloilo Governor Arthur Daffensur Jr. kag samtang ginamention pa lang sa nga presidente ang link bridges ginapangabay na nila nga duha nga kuntani ma-mention ang Panay Guimaras Negros Bridge kag tisang nalawag ni President Marcos todo man ang palakpak nila ni Governor Defensor amo man ang iban nga mga opisyal sa Western Visayas. So bentaha para sa Guimaras non ang nasambit nga taytay bangod mangin mahapos ang transportasyon sa pagpadulong sa kaiping ng mga probinsya. Nagapati man diri gani si Governor Nava nga madamo pa sang sarang nga mahimo ang Marcos administration kay ti sa sobra isa ka tuig pa lang nga nagapungko bilang presidente si Marcos. Madamo na ini nga tinapangatubang nga problema sa pusod kag mas maayo pahayag sang gobernador nga hatagan man sang tsansa ang nasambit nga presidente nga mahatagan sang solusyon ang mga problema subong sa Pilipinas. Kinahanglan man nga tihangpon ang presidente bangod madamo pa ini sang hilikoton bangod kun sa local government unit kung kaysa nagaproblema na gani ano pa ihan sa pagdumala sang bilog nga Pilipinas. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Guimaras Governor J.C. Ramanava. Nakita naman ito kag nabatian ang mga priorities niya kag ginakalipay gid naton sa Region 6 kay gin special mention gid ang Panay Guimaras Negros Bridge. Ato kami danay man ni Governor Toto Art Defensor, mga congressman sa Region 6, si Mayor Albi Benitez ang Bacolod City. So we welcome the development nga it is part of the priority which nabala nato sa subong yara kita subong sa bidding process and detailed engineering design as of now. So ang isa ka dako nga project nga ginapananaw naton sa Leon size to matigayon gid ka matter of time. So it's a welcome sinaton oportunidad para sa Region 6. Kag nabala nato naman siguro nga first year pa lang itong presidente sa subong. Natural kadamo man sa ginapangtubang problema sa atong pusod kag makita nato ang direksyon kundi napakadto. So at least klaro man as to the economic initiatives ang mga health priorities ang mention niyang partnership with local government units. So I think these are the things to watch and wait. Hoping ini nga vision matigayon man para sa
pungsod Pilipinas. Sang tion kahapon, Gov, nga na mensionar ang ining panay Guimaras Negros Bridge. Ano gilayon ang nangin reaksyon nyo? Ato paday ka mo bala ni sa mga iban nga governors, especially si Governor De Pitor? Tupuray kami ni Gov to Art. Kag tinutural, happy gid kami. Kay pag muno na to sa link sa mga places that is divided by water. Mo to. Di na ulat-ulat na mo nga. Sina mo kabay madala lang ato sa So pag mention, natural mapalakpak dito tudo kag at least for the first time gintagaan emphasis sa proyekto. Kag nabalaan naton ara na ginsubong nga ginasalang ang iya nga detail engineering design. So gina-welcome gid ang tanan nga mga sista naton sa Region 6. No? Ito sila tanan. Dito pa kami nga area nagapulong ko kagapon. Kag daw happy kami nga motong development nga gintagaan gina-emphasis kag priorities ang ato presidente. After sang ining nangin speech ni President Marcos, Gov, kagti pag-mensionar sang panay Guimaras Negros Bridge, after kato may ara bala sang lipot nga pag-istoryahanay ninyo sang iban nga mga gobernador, like for example, ikaw man sa Negros kag sa diri sa Iloilo si Governor So actually, ang ara ito kagabigan updaday, ito upod lang to art lang upod ko. So we're hopeful kag natural ang LGU nga araman to si Mayor Albi Benitez ang Bacolod. Duty ang mga congressman to sa Negros araman, congressman sa Iloilo araman, si Kong Lucille ato man to sa para sa Guimaras. Kag ginakalipay gid amon tong announcement kay dako nga bagay para sa Region 6, no? Malink naton ang duwa ka dagko nga isla through Guimaras. Maposta sa pagbiyahe kag mismo nga movements and goods naton sa pinakadlaw. Mismo ang tourism naton mapos kag convenient sa tanan. Lastly, Gov, suma total ang nangin speech ni President Marcos sa iya ikaduha nga State of the Nation address. From 1 to 10, 10 is the highest. Pila ang ma-score ni Governor Nava? Kung dadala to ang PGN to, kung 10 ko na lang first time nga talawagan ang ina nga project to. Kag ginahulat na ginalin sa una. Matagaan na opportunity. So, with the rest ang iban nga mga i-mention na sa Presidente, i-incendio na to ng first year pa lang sa office. Kag kadamo sang ilikoton. Kung kita ka problema sa isa ka gamay nga local government unit, how much more ang isa ka Presidente para sa pungsod Pilipinas. So, I think we must give time para nga matigayon yung nga vision. Kag subong man nakita nato nga nato ng region, hindi mo sa pananawan sa Presidente. Si Governor J.C. Ramana ba? I stand corrected. Ang utod yan nalawag ko gina. Governor J.C. Ramana ba? Bombolins. Yes, Bombo Cham. So ginalauman na halos tanan man nga mga officials no sa Western Visayas ginalauman gid ni Bombo Cham ang panay Guimaras Negros Bridge kay madugay na ining madugay na ining luyag gid sa mga opisyal naton nga matuma na ini maumpisan matukod ang ining panay Guimaras Negros Bridge. So duha ining components sa Section A, we have 13 kilometer panay to Guimaras Bridge. Kag sa Section B, 19.47 kilometer nga Guimaras to Negros Bridge, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitan Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade tikon matabo nga matigayon ang Guimaras or Panay Guimaras Negros sa bridge sa idalom sang
administrasyon ni President Bongbong Marcos kag sa idalo man sang administrasyon ni Governor JC Raman Nava ti mayo ni nga development karon para iya sabahin sang Guimaras Island, hindi lang kay sa Guimaras Island kundi lakip na iya sa Negros mga kabumbo kay mas mangin mahapos na aton sini iyang transportasyon. Katulad iya kung may mga gale warning or anuman nga mga storm signal, ti mayara sang upang sa transportasyon. Kung magpadulong kita iya sa may Guimaras, magpadulong kita sa Negros. Ti kung matigayon gid man ini banwa, sa aton sini nga mga kabombo, pilaihan kapilo ang mahatag sini nga development sa bahin karon sang turismo kag ekonomiya sang probinsya sang Guimaras kag sumungman sa Negros. Kag hindi lamang dira sa Ilay, pati na diri sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Ti kabay pa nga matigayon na ini kay pila naman iya ka administrasyon ang nagligad but lunsay napaslawan. Now, may kantanan sa pagpatukod sining mega project ining Panay Guimaras Negros Bridge sa aton sining mga kabombo. 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa. Napigawan kuno ang pumuluyo sa kampanya ni Presidente Bongbong Marcos batok sa illegal nga droga. Kag may duha ka minor de edad ang nadakpa naman sa buy-bust operation. I-check naton ang linya karon ni Bombo Jomar direktamente sa bahin sang patrol. Pati minor de edad subong nag-engage na sa illegal drug proliferation. Iisa man siguro sa mga nanginbasihan sa mga kabumbo naton kung nga hambal sila nga daw pigaw ang kampanya ni President Bongbong Marcos kon illegal drugs ang aton sini nga paga-istoryahan, pero kon manotisyaran mo wala tuo man gani ang mga buy-bust operation kag dalagko iyang nga mga balor sang ginapahayag illegal nga droga ang nagakakumpiskar sa aton sin mga kapulisan sa ila sini nga mga subject person. Tilang taon naton kung ano ang pahayag karon ni anong nanginbalasihan sa mga kabumbo naton nga nakapahayag sila nga propagando ang kampanya sang Marcos administration kung illegal drugs ang aton sini nga pag-istoryahan. Bobo Jomar sa report, please come in. Bombo Champ, ara na karon sa kustodiya no sang balay dalayunan ining duha diri karon ka minor de edad nga nadakpan sa drug buy-bust operation nga gid patagayon diri sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kunal PDEO 6 sa pagpangunahan ni Police Captain Glenn Soliman. Based diri sa record sang otoridad, ang ining babayi nagaedad ini siya 17 anyos, taga Kalaparan, Revalo. Kag ining isa di mo ning lalaki 15 katuig, 15 years old, estudyante ni silang duwa taga Rizal, Estanzuela, city proper. Based diri sa record sang otoridad na kuhaan ini sila diri karon sang balor suspected illegal drugs nga nagadakat sa 40,000 pesos kag more or less mga 5 grams ang ining suspected shabu nga na-recover diri sang otoridad. Based diri sa pagbusisa naton suno kay Police Captain Glenn Soliman sang RPDEO 6. Bali ang subject gidali nila diri karon Bombo Champ, legal na ang edad. Based sa record amo ning gagawa nga pangalan si alias Lindo. Suno kay Police Captain Soliman, bali amo gini siya ang transact karon sang police officer buyer kag sang time gani no sang regayo na ang ining pagbaklanay sang illegal nga droga. So bali ang ining duha ka minor de edad amo ni ang ginsugo sang sining subject nila nga magdulong sa sining suspected illegal drugs sa iya sining nga buyer. So muto nga natabuan nga natigayon nga mabaybas pamagi diri sa iya sa police officer buyer. Based man sa pagprosesa sa otoridad nga ginsugo lang kuno sila sang iya sini nga tiyo nga mo ni ang subject sang otoridad sa drug buy-bust
operation. Ang natabo, bangod nga ti droga to, nasuspitsahan droga, ti duwa ini sila gindakop, pero ang ini subject wa ito sa lugar, Bombocham, amo na nga tigin na tigwapan sa otoridad. And kung paano nila ni ma-trace up again ang ini subject sa ining operation. Gin panginwala man sa minor de edad nga ti droga ang ila sining gina ano gali no, ang ginsugo abi sa ila sang iya sining tiyo. Pero sunod kay Police Captain Suliman, hindi man ni first time, no? Kundi dumadugay na kuno nisla ginasugo nga adulong sang illegal drugs kung sino man ang ilang sining ka transaksyon. Ti sa subong, referred na sa may DSWD, kag ti ang ibandering nga mga lihok do ginatugyan sang pulis sa DSWD, kati kumo mga minor de edad, kaya dumisa pag sila ginulat nga may assessment form pag idalhin sa DSWD, kung bala Bombocham ang ining mga minor de edad, kabalos ang ilang sinaginihimo o kung wala, no? Kaya ti kung mampamatudan, kaya ti kung minor de edad, kung mampamatudan diri nga ti may hibalo na sila sang ilang sinaginihimo, so posible nga mga magapakatubang din sila sang nagakaigo diri karon nga panumbongon. So muna ang kabahin blood rin no, sang pahayag ni Police Captain Aglen Suliman dari Bombocham sa papakigangutan sa Mumbo Radio. Kagina, ang magina sa aga na nakapalo up ang atong investigador nga by birth certificate na gin-present ng ilang parents ag ni sa to guardian ang nag-abot na to confirm their age, isa ka 17 years old, isa ka 15 years old. Tapos regarding naman sa ilang activity, sir, actually, ang amon ni the main target is legal age na siya, certain alias Indo. But sa gabi, nasurpresa man kami nga sanggin pauna na kami sa area, nagabot ng duwa ka minor de edad, naging drop lang sa tricycle. At dito, ginduol niya sa ating surveyor sa CA, ang isa ka bulto ka siya, suspected siya kailos ang 12,000 nga kwarta, sir. It means ang inyong subject, why dito? According sa according sa bata nga wala dito, somewhere in Coton. Tiyo niya, sir, kuno ang nagsugo sa iya nga mo na si Sir Tindindong mo man ang katransaksyon naton. So it means ang ining subject niyo, sir, balido do medyo mahalong man sa no sa iya sining hulag apon na siguro ngin lihog ito sa mga kabataan no, sir? Yes, sir, kay based sa background ni isang tiyo niya according sa ato niya information nga kati naman siya dakwa no for violation of Republic Act 9165. Kagin confirm man na sang bata to, sir, nga isa sa bata nga nadakpan naton nga mo man nga tiyo niya daw kagi na priso sa amo na nga kaso. Bali duwagit ka minor de edad ni sir ang anong participation sa isa ka gisani? Bali sila gito diwano nagdulong daw ang ilang relasyon daw barkada sila kuno nga duwa kag daw nag-eskwela sa bising eskwela hindi ka lang mention no. Kay ginatanaw pag ginaimbestigaran pa man isang aton nga social worker kung may discernment sa part nila regarding sa illegal drugs nga gindulong nila sa aton nga pusher buyer, sir. Okay. Ano kadugan na nini ang ginaobra, sir? Kadugan na nini lagi na obra nga amo na abid sila silang ginapalihog ni nga magdulong ni sang droga ni ho? May initial kita nga pamangkot sila sila sa no but wala kita kapadugay kung siguro nga ang legality kay minor sila dapat ang ma-investigar sa ila is women's investigator, women's WCPD investigator, no? Parang hindi man kita ma-technical pero based sa ila sa lalo na sa isa to no sa babae ginasugo-sugo man siya kuno hindi lang nakaisa pero kaya mo na nga deny niya man nga wala sa kuno kabalo nga droga but very obvious sir kay siyempre sa face mask lang mo man may cut mo man lang nga may sachet sa sulod
Kag muna yun nagabaton sa mansang kwarta, kag muna sir ginasugo kaya akong dulong man to dayon ang kwarta. Si Police Captain Glenn Soliman, dari Carbon Busamte, ang mismo subject waito matikayon nga manakpan sa otoridad only nga tining duha nga doon nakibot mga ganitong pulis nga doon may nagtanaog sa sikal kag amo ning duha ka minoridad nga may dala tong suspected illegal drugs ang gindaho to sa police special buyer Busamte o pa rin gisundan diri karon kay ang source pagikono do diri na may banwa sa Oton ang ining mga supplies ng illegal drugs nga naga guwa kag ginatransak diri karon sa police special buyer diri sa subong nga mga tilion Busamte siguro ay sa man sa do ano karon do modos black agati baka pamadalahig man sa futuro sini kamakmataan nga timbes nga tiskwelahan tanin isla diretso ti subong sa balay dalayunan bangod nga ti na involved ini sila sa illegal activity no ngati amo ni karon ang ila sini nga violation dari Busamte. Alright. In connection man no sa sining ginpatigayon man nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr. kahapon, naka-mention man siya nga ang kampanya sa illegal nga droga sige no ang pagdakop kung ano man da ang involvement karon sa sining illegal activity. Tigin pamulsuhan nato no ang pila ka mga pumuloyo diri karon sa syudad regarding sa performance no sang subong administrasyon kag kung ano ang mangin resulta abi no in terms sa illegal drug monitoring kag campaign sang gobyerno. May pila diri ka mga pumuloyo ang do na hinaan o kag do na kulangan pa sa sining lihok sang gobyerno kag same time do na kabig kuno nga do nagrampan pagid do nagdamo pagid ang naga-engage sa illegal nga droga kun ipanggid diyan sa nagligat diyan nga administrasyon no kun administrasyon abi ano ni President former President Rodrigo Duterte. Suno ganit rin no sa isa ka pumuloyo sa kay Ma'am Susan Raposas Bendor Inicias Mercados may lapas base rin no saya si man nga naobserbaran kag saya pa sila mga nabalitaan nga doon nagdamo pagani Busamte ang mga nag-engage subong sa illegal nga droga o ipanggid sa nagligad nga mga administrasyon. So sa natungdan dapat nga titani atagan na sang itorpangod sang gobyerno kung paano ini nga mapapas ang pag-engage sa illegal drug activity no kay ti suno sa iya ang kung involved ka abiti damo ginapektado especially sa sining mga estudyante nga ti naga-eskwela kag at the same time ti suno sa iya ang iban pagitan ni no nga mga programa ang gina-expect man ang pagpanubo sa pila ka mga balaklon kay kun siya kuno maglantad ay panirag anubo ang mga balaklon sa merkado sa subong ng mga tinion. Ipapatita bla si Ma'am Susan Raposas sa papakigangutan diri sa Bombo Radio. 30. Daw mahina gawa subong. Naman. Ti daw nagdamo kuno mo sa balita sa radyo damo na subong ang drugs. Oo. Ti so ang sa imo nga do tani tutukan sa gobyerno man. Oo, para bala nga magtawhay man ang ato na pungsod. Nga nambal mo nga do nagdamo man ano sa una do nagnubo-nubo pagit man. Ti kay sang una daw nadula-dula ako no mo. Sang ano sa kasino? Sa kay Presidente Duterte. Kay syempre nadlok ang tawo. Nga subong kay Presidente Marcos saway na adlaw. Ambot lang wala lang ko kaano. Kay ti da nagdamo gani kuno nagapamati ta sa radyo dugay damo sang oo. May bakhaw, may sa dito sa Mulo. Damo. So ang inyong tadi matutukan pagid na. Oo para magbago man ang mga tao Magluwas sa mo na bingi issue ano pagid gusto mga tutukan pagid? Ang pagbarato sang presyo mga bugas kay mahal-mahal. Wait na po no? Way gid ka no bugas saka gani. Amo to ang bahayag ni Ma'am Susan Raposas diri karon Busamte mo na halos kalabanan amo na ang sentimento diri
akon mamangkot kita diri sa public area regarding man sa ila sining sentimento sa pagkayon sa State of the Nation address kay kati sila man mismo ay makaobserbar nga do halos mantanan kay do ay man nagdubo ang ining ang ining mga balaklon sa merkado diri karon sa siyudad sa Iloilo Bombo Champ. All right. So muna, ang latest no, based diri karon sa pausisa naton diri sa may Lapas Public Market Bombo Champ. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Tikon lantawon naton ang tagsa-tagsa sini ka mga sitwasyon daw halos hindi iya malakangan ng adlaw nga wala sang buy-basta operation. Tikon amo sinang basihan naton although nga nagdamo gid man ang illegal nga droga pero sige-sige ang kampanya batok sa illegal sini nga droga. Galing kiti naanad kita siguro sa chimpo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ti may mga nagahuruplag kag may mga nagahalamyang sa dalanon mo. Ti kun amo na gurong definition ninyo sang mainit or mabaskog nga kampanya batok sa illegal nga droga, hindi lamang amo sina ang pamaagi sa pagkampanya batok sa illegal sini nga droga. Hindi lamang iya pinagi sa kuno nagabato sa aton sini makapulisan. Di mas mayo iya sumong damo sila nagakladak pa nagakapriso no kag ginapasakaan gid sang kaso para nga maserbisyuan ilang ila sini nga krimen nga gin komitero ang paglapak sa or paglapas sa Republic Act 9165. Ang iban sini nga mga kabumbo na to nanad siguro sang nagligad sini nga administrasyon nga kon maghamba gani kampanya batok sa illegal nga droga, di may patay gidya. 2 minutos na nakaligad sa takna ng alas 2, standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Momot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 23 to 29, 2023. Sa sining nga ulihing Sabado sang Hulyo, ang mga kantang mostly nagikan sa past millennium ang liwat nga magadominar sa bilog nga area sang Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Technocrats Band mag-kick off alas 6 sa gabi sa Hulyo 29 sa tiyon sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 30 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Masami bala nga nagabiri
ang imutiil, suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig. Oh, good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. Kumusta ka mo ba? Long time no see, long time no hear, but now here now. And see now. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Tuesday na kita today. Ang mga wala klase da, hindi na nagay lagaw-lagaw sa kundi-indiin, amo na gani, agi papuli ka mo, parang mag-stay at home. Or ginabalang ka mo, wala lang lasi, kay stay at home lang. Anyway, this is Tita Regine, welcoming you sa Tuesday edition. Sa nga pala tuntunan, kahapon lamang, kumusta man ang inyong weekend? Anong ganap? May nangyari ba sa love life or sa ating life? Something very memorable. Pwede nga ma-share dali sa KLP, then write it down, and then email, share sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede inang ma-submit or i-hand in dali sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let us all be very, very careful. Kagabi, lapit ako sa Paybay. Doon na witness ko, gid no. Ay, singko amo ni gali. Kabaskog sang hangin kung may bagyo. As in, literally, do paliron kagidya. Kung nakakasigad sang Paybay. Anyway, so along gid kita ha, sa mga kabombo natin dira. So, para nga mag-enjoy kita sa ating nga afternoon, sige buksan ta na ang ating nga pala tuntunan with the song from Jose L.G. Fuentes. And by the way, I am going to announce our winner for last week. Today, i-announce ko ina. Alright? Hindi pwede, wala kita sang winner. So, i-announce ko ina. And let me just say thank you sa kay Bombaria for taking over last Saturday. Thank you, Gid, Bombaria. And so, ari na ang song nga panumpa by Jose L.G. Fuentes. As I welcome you all. Again, this is Tita Regine. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nag-ambak-ambak kalipay kutob sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa.
sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurat yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saa, pugos kining gugmang way sama. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkod, kay kita usa na. Kay kita usa na. Bisdak certified. Jose LG Fuentes, Bisayang dako, no? Panumpa para sa inyo, mga kabombo. Ang aton nga oras, it is now 15 minutes after 2 o'clock. Sige pa mo yung nakamudira, ha? Manugbasa na ako sa aton nga first story. Kag maga-enjoy kita. First letter daan naton diri, oh. Ang second letter nga gipadala sa aton diri ni Lolo Dencio. Diba? Most awaited. So, tunog-tunog lang ang volume dira. Share your radio sa mga wala radyo dira. Pabatiaman sila sa makasaysayan diri sa KLP. And so, here we go. From Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Bago mabasahon ang akong kasaysayan, maayong hapon sa manugpalamati isang imong programa kahapon lamang. Maayong hapon, labi na gid sa nagabasa sa ning kasaysayan. Same to you, Lolo Dencio. Ina Regine, ining akong kasaysayan, tani sang Mother's Day. Galing nag-andar ang akon nga vertigo, kagasagad luha akon mata. Ay, may vertigo ikaw, Lolo Dencio. Inday, nagdumduman ko pa ang Mother's Day, hindi pala December. Lo, it's May. Mother's Day is May. Kaya nadumduman ko, sang high school ako, may programa kami, party sa Mother's Day. Nagpangitang amon maestra sa manugkanta, party sa Mother's Day. Kaya wala gid sa nakita, kada isa sa amon, ginpakanta. Mayara man, tani, galing tama kalibagon. Ang kanta, Mama. Sang sa akon, ginhawa nga pilit sa akon. Kinahuya, gid ako. Tisaling sa amon advisor, utod lang. Sa sobrang nga pilit, nagkanta ako. I once have a dear old mother. Kanta ni siya ha, pero because why kita sang gift for singing, ti. Basa na lang.
I once have a dear old mother who loved me tenderly. For when I was a baby, she takes good care of me. One night when I lay down sleeping, my sister at my side, I hear a voice from heaven telling my mother died. Baw, Tita Regine, nagpamalakpak ang mga classmates ko. Pagkabati ko, nagpungko ako dayon kag magkuob. Naghambal ang amon advisor. Kung tani, ginhutikan ako sang classmate ko. Kanami si imo magkanta. Gakurog-kurog. Balaan mo, ginkulbaan ako ang sabat ko. Inagambal ang amon advisor. Pagbuhi, hapit ka diri. Amo to naghapit ako. Gali inday. Ginpakanta ako liwat. Siling sang amon advisor. Abi kanta haliwat ang ginkanta mo. Idiretso mo kay nanamian ako sang wordings. Hindi ka maguya-uya. Duwa lang kita di. So nagkanta na lang ako. Tapos ko kanta, nagambal si ma'am. Very good. Kulang lang sa practice. Pagbuhi, hapit ka diri. Tinagsabat ako, hindi ako mag-intra sa program. Uy, ginpahog ako. Sige, kay buhinan ko ang grade mo. Practice lang, dulaa ang huya. Sa aton section, ikaw man lang ang manami magkanta. Ti Inday Regine, sige na lang. Lunes nga adlaw, may flag ceremony kami. Ginpakanta ako. Samtang gatindog ako, gakurog ang tuhod ko, dumaihi ako. Sa pagkanta ko, dali na lang matapos sa "So children, obey your mother, obey them faithfully." Inday, nagtulo ang luha ko sa kahuya. Taniun taton ko, galing nagpinalakpak ang mga classmates ko. Kung waay lang gasenya sa ako ng akong advisor, matalikod ako. Ti, gintapos ko na lang. Nagambal ang classmate ko. Kadamo sa nadala sang paghibi mo. Waay, ako yung maghibi sa kasubo, kundi sa kahuya, kag kulba. Pagabot sang adlaw sang amon mga program, nagpangadi ako. Sila sa amon advisor. Ano, pakahuyaan mo ang aton nga section? Balan mo inday, vocational ang amon section? Maan, wala ako isuksok nga bayo, kag dilargo. Tisabat ni ma'am, ako bala. Ay inday, barong kag dilargo nga itom. Pagabot sang program, ginpaguntingan ako. Tapos gin-make-upan ako. Daw mild lang, kag may lipstick. Pagkita sa mga classmates ko, ay, kagwapo kay Densyo ko nakabarong. May dinapit pagali ang amon eskwelahan. Nagkanta ako nga wala na kulba kag huya. Tapos ko kanta, ginpakanta ang salain nga section si Evelyn Sonte. Hindi ka nami sa iya magkanta. Kay contestant sang anay ito nga tawag ng tanghalan. Tapos niya kanta, ginpakanta ako liwat. Hele-hele tulog anay. Tapos ginsugpunan sang pagkasakit nga wala angga, nga wala sang iloy nga nagaatipan. Dughan ni nanay ang nagahamilay sa ugoy-ugoy katulugon. Dapya sang hangin sa pagkabugnaw nga gapakahamuok sang katulugon. Regine, ikaw nasugpon kay naibaluan ko sa ulo mo ini. Kay permi ini ginakanta sa harana nga inyo nga program. Sad to say, hindi ko pamilyar ako. Inday pabatiamang kami sa malulo mga tingog, bisan utod lang, halad kay Lola Amparing. Kay sa sunod, pabation ko man ikaw sa akong tingog nga nagakurog-kurog. Inday Regine, sa pagkamatuod, palangga ko gid si nanay. Kay ang tanan ginhimo niya para lang magtawhay ang amon pangabuhi. Kay Inday Regine, nakabulig man ang akon pagkanta kay nakadugang sang akon grades. Abi mo, Inday Regine, wala magtambong si nanay. Kay bisan inogplete, wala gid.
Hasta na lang diri ang istorya sang akon nga high school life, ang tagsulat Lolo Dencio. Lolo Dencio, do hindi ko gidya mabakal ang pagpanghangkat mo, haw. Basi madugang si Bagyo Egay. Ikaw na lang daya kanta. Kay balaan ko ikaw ya ang may abilidad. Ako ya, sobra pa sa baka. Nga do hindi manintihan, nga do baka man, nga do kanding man kung magkanta. Pagitagin gift, no? Sa nga mo sina nga talent. Hatag to na lang na sa imo, Lolo Dencio. Oy, basi si Lola ang paring balaga kanta. Pagkita ay anay na mo, nagkanta siya atong birthday niya. It's an old song, nga gintudlo pa sa iya nga mother, nami iya tingog. So, dapat ka mga duha ang maghangkatanay sa pagkanta. But anyway, Lolo Dencio, salamat sa liwat, ha? And dumay nabiling ka pa nga isa pagid ka story if hindi ako magsala. So, pangita naman natin, of course, ang tiyempo nga para nga mabasa ina. For the meantime, mga akon nga dako ang pagpasalamat sa imo, Lolo Dencio. Of course, it is never too late to give your tribute to your mother. Magapanambali kita, mga kabombo, 24 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Kaupod sa giyapan ninyo, si Tita Regine, magabalik ang KLP, pagkatapos lang gid. Sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo. Sa ating next story, ari naman ang sulat nagikan sa kay student mom of Lambunao, dearest Tita Regine. Tita Regine, nagainulan diri kahapon sang hapon, Sunday, June 4. Uy, last month pagali ini ginsulat. So nakasimba ako sang aga, 6:30 AM, nagasugod ang among nga panimbahon. Medyo na late kami ni Dudes kay naadlawan si girl sa pagsugat sa amon. Hasta gabi ang uran diri sa Lambunao, gani medyo okay ang kagabihon. So nagbugtaw ako sa aga para mag-cook sa aming breakfast. May fog ako nakita sa gwa bintana. But when the sun rose a few hours later, the haze began to fade. Tita Regine, good morning gali sa imo. Pwede man good afternoon, no? Kaya sa makaupdanan mo dila sa Bombo Radio. Luyag ko man i-greet ang mga nagapamati isubong, kapin pasanday, Lola Amparing, Lolo Dencio, o bago lang kita kabasa sa lahat ni Lolo Dencio diri ho. Shay, kagang OFW, maging interview mo pa to one Saturday. Hello gid sa inyo tanan. Tita Regine, ka-peaceful, kag-idyllic scene ang makita mo diri sa amon. Lush green meadow, birds singing in the trees, hens and roosters crowing, and big white clouds in the sky that looked like sheep, huge, fluffy sheep. Kung kaisa, Tita Regine, our life can also get clouded over by a heavy fog of despair. When I think of my other children, Por, Boben, and Olive, who are far from me, I get sad and lonely. I miss them so much. But just as the sun burns away the fog, my feelings of loneliness change. And instead, pagpasalamat sa Ginoo ang ako na batyagan. God always gives me the assurance that even if some of my children and apos are far away, we are together every day in our prayers to the Lord. Their absence in my life is instead filled by the presence of our Lord. I know God is always present, always with me, and will help me through my darkest nights of longing for my loved ones. Tita Regine, I know God oversees our lives. Those of us who always place our trust in Jesus Christ hear our cries for help. Jesus is His eyes on us. Tita Regine, nabasahan ko sa isa ka magazine na no matter where you go kuno sa city of Rio de Janeiro, makita mo si Jesus. Standing high above this Brazilian city and anchored to a 2,310 feet high mountain called Corcovado is a 100-foot tall sculpture called Cristo Redemptor, Christ the Redeemer. With arms spread wide, this massive figure is visible day and night from almost anywhere in the sprawling city. It's true, the Lord never lets us out of His sight. Tita Regine, nagabasa-basa ako sang Psalm 104, verses 16 to 17, nga nagasiling, the trees of the Lord are full of sap, the cedars of Lebanon which He hath planted. Sa nabatian ko ang mga huni sang hummingbirds nga nagatiriripon sa bulak sang akong tanom, bation ang paggaspas sang ilapakpak. The hummingbirds get its English name from the hum made by its rapidly flapping wings. In other languages, it is known as the flower kisser. Sa
sa Portuguese or flying pearls in Spanish. One of the favorite names is Bioli, meaning what remains in the eyes. Mexican Zapotec. In other words, once you see a hummingbird, you'll never forget it. In Psalm 104, verse 24, it says, "How many are your works, Lord?" The psalmist here was certainly captivated by nature's beauty. Ang isa ka writer nagsulat, "The world will never starve for want of wonders, WANDERs, but only for want of wonder, WONDER." So, ang isa is wonder, lagaw. Ang isa is wonder, amazement. The hummingbird is one of those wonders. Anong kahanga-hanga sa tiny creature nga ini? Maybe it's their small size, averaging 2 to 3 inches, or the speed of their wings that can flap from 50 to 200 times per second. For me, wonders lead to gratitude. As we observe God's wondrous creation, we can rejoice and thank God as we contemplate His works and recapture the wonder. Tita Regine, naka-attend ako sa recognition program sa WVSU Kalinog Campus sa tung May 29, 2023. Bale, may inughatag sandang Certificate of Appreciation sa bata ko nga si Bauben. Pero bangod ato siya sa tapas, kag hindi ka-attend, ako na lang ang nagkadto para mag-receive sini. Na-meet ko liwat ang mga co-teachers ko sa DO, parehas kay Dr. Rosario Carafel Contreras, nga campus administrator na Subong, si Dr. Helma, head sa ila Office of Student Affairs, Mr. Ronald Castigador, administrative officer, kag sanday Ma'am Munina, kag former Ma'am Chiva. So happy gid ako, Tita Regine, although feeling sad man, because I remember those good old days, sang ara pa kami, sang family ko sa Kaik. The sentimental journey, Tita Regine, ang natabo, kag syempre, I long for the good old days. So, basta na lang dirian na yung sulat ko. Tita Regine, thanks for reading this letter, and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Welcome na, isip naman sa experience, no? Nga, you've been meeting again, mga dear old friends, especially sa high school, or maybe elementary, or even in college. So, ang reunion niya, there is something I gonna look forward with almost sang tanan. Wala untat nga chikahay na daiya. Samda nga nagakinaon. Grabe ang kumustahanay. And it's good, no? Nga you have shared with us about the hummingbird and about the Cristo Redemptor. Kadamo lang, no? Sa mga manaming ay ginapang-share diri sa ato ni Student Mom, and even some verses sa ato nga Bible. They give us inspiration. So, salamat gido kasi rin sang imong life dira sa inyong lugar. How we all wish nga kami may amo man sina nga sahi isang serenity, sahi nga atmosphere, sahi nga surroundings. Sige, enjoy. Oh, correct ka, no? I can agree with you. You can always say thank you with all the love in your heart, no? For these things nga imo nga mamuklatan pag muklat mo gid sa aga, and the chirping of the birds. And kanami lang gid, no, samtang nagasip ka sa imo nga whatever it is ang gina-take mo sa aga, coffee manda, or energy drink manda, or taho manda, or water manda, hot water lang, and sometimes reading your Bible and reflecting on the Word of God. Kanami gid, ika peaceful katama. It gives you that kind of high na ginapangita mo, and that peace na ginasik mo gid that only God can give. So, salamat gid katama sa imong gin-share sa amon this afternoon, Student Mom
of Lambunaw. Up next, sa ating pagpunumbalik ang isa pagiging ginashare diri sa aton ni Bing Sangantike. Sa pagpunumbalik na sa kahapon lamang program with Tita Regine, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko,
kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga 2:43 ang aton nga oras, and before kita nga mag-proceed sa sulat diri ni Bing sang Antique, kuwanto na ang latest updates sa FIFA World Cup. Igatag sa aton ni Bombo Ayan Gahete, dumaayo ini nga balita para sa mga Filipinos. Good afternoon, Bombo Ayan. Tita Regine, sa biyak sang paglaslas mong sang bagyo kay hindi ba man nga tiyempo, may rason sa gihapon ang mga Filipinos nga magyuhom kag magkalipay matapos nga nakahimo sang maragtas ang Pilipinas sa patag sang World Cup matapos nga nakahimo sang labing una nga goal ang Pilipinas sa hampang sini kontra sa New Zealand sa FIFA Women's World Cup. Wow. Ini pinaagi sa aton nga player nga si Sarina Bolden nga nakahimo sang pinakaunang goal sa 24th minute sang hampang. So sa subong padayon ang sambuan sa dunga sang Pilipinas kag sang New Zealand. So ang score subong 1-0. Ang hampang nila ginapanigayon subong sa Wellington Regional Stadium sa diin ang mga o kung ang team ni sang New Zealand mas mataas-taas ini ang ranking sini number 26 ini sa ranking compare sa Pilipinas nga ti medyo na uli kita sa 40 plus ning ranking sa patag sang women's football, pero ti sige sa gapon ang ginapakita man nga determinasyon sang mga players agod nga makapakita kita sa mga nga performance sa FIFA Women's World Cup. Ang Pilipinas abi una ning naluto sa kamot sang Switzerland sa score nga 2-0, while ang New Zealand naman niya naway daw sa ila ang momentum kay bag-o man sila halin sa victory batok sa world number 12 nga Norway sa imbukada sang tournament. So ang Pilipinas ara actually sa pangulihing nga pwesto sa Group A. Ang nagapanguna dire amo ang Switzerland, then ginasundan sa New Zealand, kag nagapangatlo ang Norway, kag kurihot ang Pilipinas, while o kung sa pihak sang pagpangulihot sang Pilipinas si maayo gid ni nga kung hopeful ang tanan ng mga Filipinos sa sining ginpakita nga performance sang aton nga mga football players sa FIFA Women's World Cup. So bantayan ang dugang nga mga updates ini basi masundan pa ang goal nga ini kag magpangibabaw ang Pilipinas batok sa New Zealand. Ini si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Ayan. And we are praying madugangan pa ang scores ng Philippines. So go, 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 Pilipinas! Oras naton, 46 minutes after 2 o'clock, ari na ang salat ni Bing sang Antique. Dear Tita Regine. Hello, maayong hapon sa imo tita, kag sa tanan nga mga tagpalamati. Ari na naman ako, kag gusto ko liwat mag-share sa imo sang story diri sa sikat nga programa sa radyo, ang kahapon lamang program. Tawag na ako liwat sa hayo nga Bing sang Antique, Tita Regine. Ang story ko subong amo ang parte sa paryente sang akon bana. Bale, hinablos niya ini sa pakatlo. Tawag lang siya kay JC. Ining si JC may bana nga isa ka seaman, kag nagapuyo sila sa isa ka barangay nga sakop man sang Sibalo. Sang 2019, nagpabulig siya sa akon bana, nga patigayunon siya, kag kinahanglan niya gid kuno kwarta, kag iporsyentuhan niya lang kuno. Di, ginupdan siya sang bana ko sa iya kilala,
nga nagapaporsyento sang kwarta. Bale, duwa ka tawo ang gidkadoan nila apang wala sila makatigayon nga makahulam sang kwarta, Tita Regine. Wala gid ako makahibalo. Nga ginkadoan niya gali ang akon bana sa eskwelahan nga ginatudloan niya. Tungod kay wala siya nakapanghulam sa iba niya tawo. Nag-ayo siya sa akon bana nga pahulamon siya sang kwarta kay kinahanglan niya gid kuno. Nagpamalibad ng akon nga bana apa nagapamilit gid siya. Nagaha pa siya nga tubuan niya kuno sang 10% kung pahulamon siya sang akon bana, Tita Regine. Sa adlaw gid nga to, ginwithdraw sa akon bana ang kwarta niya sa bangko nga nagabalor sang 50,000 pesos. 50,000 pesos, Tita Regine. Wala gid siya magpahibalo sa akon, naging pahulam niya ang iya nga kwarta kay JC. Sa ulihi, mga pila ka bulan pagkatapos sadto, naghambal ako sa akon bana nga kung pwede, bakla niya ako sa laptop kay matry ako work sa online. Kay maayo-ayo naman ang akon nga pamatsyag. Balan mo, tita, pila ka tuig nga nag-stop ako work kay nagmasakit ako. Natamaan ako sang akon nga menopausal. Pero hambal sang bana ko, wala siya kuno kwarta nga ibakal sang laptop. Tisiling ko, so diin na to how ang kwarta mo, hindi ba lang may 50,000 pesos ka sa bangko? Amo to, kag mabalaan ko, naging pahulam niya gali kay JC, ang kwarta niya, Tita Regine. Hambal niya, may ilang, kay hambal ni JC, ibalik niya man dayon ang kwarta, kung ma-dispose niya ang mga baboy nga ginasagod niya. Basi isunod bulan, mabayad na to siya. Pagkadason bulan, ginmuno sang bana ko si JC sang hulam niya. Tiambal ni JC, naubos na kuno ang kwarta nga binaligyaan niya sang baboy, kay damo kuno siya gingamitan. Nag-ayo siya sa bana ko, nga kung makasakay liwat ang iya bana sa barko, amo to kag magbayad kuno siya sang iya nga utang, Tita Regine. Mga pila ka bulan na nga nakasakay ang iya bana. Wala man siya gihapon nagbayad sa iya nga utang sa bana ko, Tita Regine. Hasta nga naabta na lang sang pandemic. Wala lang man anay na nukot ang bana ko sa iya, tita Sang ulihi, nakasakay liwat ang iya bana sa barko. Sang May 2021, na-diagnose ako nga may diabetes kag need ko sang insulin injections. Tingin tawgan sang bana ko si JC nga kung pwede, mapauna siya bayad. Bisan 10K lang anay, kay need gid namon para sa bulong. Kag after 2 weeks, need ko pa magpa-laboratory, kag magbalik liwat sa doktor. Tiyambal ni JC, basi 5K lang kuno ang mahatag niya sa katapusan sang June pa kuno. Wala kami mahimo, kundi maghulat. Pag-abot sang katapusan sang June, gintawgan sang bana ko si JC. Apang wala kuno siya kwarta, tita. Nag-ayo siya nga sa katapusan kuno sang July. Pag-abot sang katapusan sang July, hambal niya sa katapusan liwat sang August, Tita Regine. Pag-abot sang katapusan sang August, wala man siya gihapon nagbayad, tita. Kundi nag-ugot ang bana ko, kay permi lang wala gatupa ang promisa niya. Sa gintawgan niya si JC, kay ginhambalan sa mga ginhimo niya, imbis nga mangayo pasensya sa mga ginhimo niya, nga ginpaasa lang kami sa wala, naakig pa siya, tita. Grabe pa siya magambal-ambal. Nagtaas pa ang BP sang bana ko sa kalain sang buot, tungod sa ginhimo sa iya ni JC. Hindi siya makapati nga amugid to ang mga halambalano ni JC sa iya. Kaysang pagpahulam niya sang kwarta, kaayugid ko no sang paghamba ni JC sa iya nga ibalik man niya dayon ang kwarta. Tungod sa natabo, ginwarningan sang bana ko si JC
nga i-report niya ini sa barangay. Pagkahibalo sang nanay ni JC nga ipabarangay sang bana ko ang iya anak, nag-ayo siya nga hindi lang pag ipabarangay si JC kay mabayad na gid kuno. Siling niya, sa September 15, siya gid kuno ang madalas ang kwarta. Tungod nga may klase ang bana ko, nagsugtanay kami sa nanay ni JC nga tawgon ta lang kay A nga didto kami magkitaay sa Banwa sa atubang sa isa ka grocery store sa September 15, 2021. Di pagabot sang amoto nga petsa, gintawgan ko si JC kung madayon to kadto si nanay niya kay malakat na ako to sa meeting place namon. Bogin patyan pa ko sang CP, Tita Regine. Titungod sa ila ginhimo, nagdiretso ako sa ila barangay hall. Kagin report ko to, kag nag-file ako sang complaint. Sa laktod, ginhusay kami sa barangay, kag nagsugtanay kami nga sa katapusan sang November 2021, mabayad siya sang 20K or 20 mil. Kag sa madason nga mga bulan, mabayad man siya sang tag 10K. Hasta nga maimpas ang utang ni tita. Didto gid kuno sa barangay siya mahatag sang 20K. Pag-abot sa nakasugtan namon nga petsa, sa November 2021, nagkadto kami sa akon bana sa barangay hall. Abi namon, mabayad ni gid siya tita. Kaso, nag-ayo pagid siya nga kung pwede, sa katapusan na lang sang December siya mabayad. Pag-abot sang katapusan sang December 2021, gintawgan niya kami. Nga di naman siya kuno makabayad. Kadamo lang sang iya nga rason, Tita Regine. Ginpasaka namon sa lupon ang kaso. Apang, wala na siya nagkadto sa barangay, Tita Regine. Sa laktod, nag-issue ang barangay sang certificate to file action sang September 22. Pero wala man kami magdayon file sang kaso, Tita Regine. Kinag-ayo pagid siya nga amat-amatan niya lang kuno. Pero ahaw nga 1,100 pesos lang ang nahatag niya. Tita, wala na gid madugangan. Tapos gapangakig pa siya konsukton. Sa ulihigin, black pa niya kami. Nag-decide kami sang bana ko nga dayon no na lang file sang kaso sa small claims, tita. Diri sa Sibalom, MTC. Apang, hambal sang staff dito, hindi ko na magamit ang certificate to file action kay September 2022 pa ang petsa. Tiginsugo niya ako nga mabalik sa barangay kag mangayo sang bag-o nga certificate to file action, Tita Regine. Di ko dinagadto ako to sa barangay hall, kaso sirado ang barangay hall kag wala man ang kapitan. Naggadto ako sa balay sang barangay secretary kag ginabalan siya nga mangayo tani ako sang bag-o nga certificate to file action kay hindi pagbatunon sang MTC ang ginakaptan ko nga certificate to file action. Kay sang September 2022 pa ang date. Tiyambal sang barangay secretary, nga kaisa lang kuno sila mag-issue sang certificate to file action, Tita Regine. Tiyambal ko man sa iya, nga nagsugo ang taga-MTC sa akon, nga mangayo ko di bag-o, kung hindi gali pwede. Sa ulihi, hambal niya, mangkuton niya pa kuno si kapitan, kung magbalik tita, kaya ato pa kuno sa seminar ang kapitan. Hambal niya, basti madugayan pa kuno, tias na subong, wala pagid ako makabalik dito, Tita Regine. So ano bala ang maayo ko nga himuon sining akon nga problema? Ang matinahuron, Bing sang Antique.
Sa mga nakarelate da sa istorya ni Bing sa Antique, alsa kamot. May kilala man ka mo nga amo si Miss Tugan or si Mr. Tugan, si Miss Panago-Nago o si Mr. Panago-Nago. Ay basta utang, no, ang pagkahambalan kadamo gid sa mga very controversial nga mga istorya nga nagakalatabo. Ito syempre no, pagpautang mo, it was in good faith because you trusted that person nga balikan ikaw niya. So in short, ginsabat mo ang iya nga pag-ayo sa imo, ang iya nga need. Kinbuligan mo siya. Ang lala, kaya sa days ng iya nga promise, nga i-return niya ang amo nga kwarta, wala niya na iya, yun panindugan. And kalain, no? Because paasahon ka, asa-asa lang, hasta nga nag-drag na, no? Imagine, 2019 mo ginpautang, 2022 wala paghihapon, ahaw nga 1,100 pesos sa 50 mil nga ginutang. Kita mo man, no, ang imo nga banaw nagaugtas-ugtas na gid. Di puro pakalmahalan da siya, no, kay budlay na taas ang BP because ang ini nga ginhimo sa iya bala ang iban bala, no, do hindi makabaton nga ginamo ini sila considering, no, nga ti ang ina nga kwarta most probably was well earned. Gin pangabudlayan, gin tipon, gin tipig, kay ti may ginalaanan nga galastuhan para sa mga pinalangga or para sa iyang kaugalingon. And then, ang ginalain sa buot sa imo nga husband, kay ti paryente niya man lang, no? And then, kanami isang pag-promise, kanami isang pagduhulanay, isang pagpahulamay, apang sa tion sang bayranay, ti siya pa ya ang mahulan, siya pa yang makapuyan, siya pa ya ang nagay ka lagas-lagas, and then the same thing ang ginahimo, imagine, for 1 year, promise me lang, OPM ng tawag, no? Oh, promise me. Pero wala man nagatupa. I am sure kamuya, though simple mo lang guro ka mo, no? Nga, nablang hapos na gid ka mo kuntani nga istoryahon, wala na sa nga damo-gamo, ang importante lang, no? Nga ibalik lang, kay tiin nyo na iya kwarta. Kag, ang lala, no? Sang siya nagato sa inyo, ginsolbar niyo ang problema niya, ginbuligan niyo siya. Karon, wala makamuga pangayo bulig sa iya, no? In return, kundi nga, ginasakot lang as what she has promised. Kaya ti, ang kwarta nga ato, nakabuligwan siguro, no? Sa pinaka-intention niya, gid, gagalamitan niya sa una. Pero sang inyo na nga tiyempo, wala makamunaga molestya, wala makamuga pangayo sang bulig, pero ang nagagawa nga ti do kamo pa ang mapakitluoy nga inyo na gani kwarta nga kung sa bagay, no, inyo na iya kag ginpakulam lang kay para nga mabuligan lang. Syempre sa natungdan masakit gid ang buot. Okay lang na, no, kung abi damo ka man kwarta, damo ka man dai nga ipalulos. Pero kung magsulod sa isip sa isa ka tao kung paano nga anong mga kabudlay, no, nga iginhimo para lang nga matipon ang ina nga kwarta. Kag especially, no, kung may intended naman niya kung tani nga galamitan sang sina nga kwarta. So it is sad nga naglabot na kamo sa amo sina, but nasugudan nyo na ina, so I guess you have to go back sa barangay nga to kag pangitaon ang ginapakuha sa inyo sa taga MTC kag if wala pagid, no, kung wala pagid sang klaro kag gapuro palagyo sa gihapon ti kasi yun, need nyo na, no, need nyo na nga mag-konsulta sa isa ka abogado kag iplastar kung anong maayo, ngayo ka mo to konseho kung ano ang maayo nga inyo nga himuon. For the meantime, hambali ang imo nga husband, di nagay, no, nga ipaukot ang iya nga balatyagon. Pakalmahilang anay. Ang iban mahambal, kwarta lang na, no, makita mo na sa gihapon, but of course, for someone nga nagpangabudlay sina, no.
So amo na siguro ang ginasakit sambot sa imong nga husband, sambali siya kalma lang kay ti pasibala no imbis nga nami tulog ya, I'm sure subong no nagaka-apektuhan na siya kaya permi lang no nga nagasulod sa isip niya kag ara gid no ang pag-ugtas. And so we all know sa mga okay malana no mga utang-utang. Pero sa mga nagautang, you have to remember, kredito nyo manada ang at stake. Integridad nyo manada ang at stake. Kag panamdamon nyo lang, no? Sometime, nga nagmolestya ka mo, especially sa wala man nagapasaka, no? Nagmolestya ka mo, ginbudigan ka mo, ginsolbarang inyong problema. So, ang iyan man lang to is, ibalik lang. Ang iban gina-advisean nga kung bisan pila na lang da ang itaghatag niya, batuna na lang. Sang wala ka na gid. Sang may mabalik no sa imo nga ginpautang. Tiya mo lang na galing no, medyo sakit lang imo nga buot kay ti isang ginkuha sa imo bilog kag ginpromisa nga bilog man ang pagbalik kag sang nagsuktanay na ti damo na nga mga promisa. Nag-drag na siya kag tinuig na gid. So, amambal ko lang, no? Siguro, balikan mo to. Kag kung ano ang ilang mahambal, it's up for you, no? You weigh. Duwa ka mo sang imo nga husband kung ano na ang next step nga inyo nga pagahimuon. Kung kinahanglan, nga mga ngayon na kamo konseho sa abogado, then do it. Okay? But always remember, no? Nga ang ato nga goodness sa ato nga tagipusoon is always there. And ang sakit lang because sometimes hindi man kakatabo kung how good our intention was sang nagpahulam kita daw hindi man yan no, nga amo man na ka-good ang intention para nga magbalik sang imo nga ginpautang. And so para nga kakas no lain sang buot shift anay mga pensar dira or else maguot ikaw dira, ma-depress ikaw, doble pagid no nga lain sa imong nga buot. So pray for that person nga tandugon ang iya nga balatyagon kag tandugon gid siya no para nga ma-remember niya kung ano iya nga gin promesa kag mapanindugan niya ang iya nga gin promesa. Let's hope for everything good to turn out sa inyong nga sitwasyon. Maraming salamat, Bing sang Antique. Oras naton, it's 5 minutes after 3 o'clock, mga kabombo. Kasi may mga comment ka mo dira, no? May mabulig ka mo, may mga advices ka mo para sa kay Bing sang Antique regarding sa sining very controversial nga utang-utang. Pwede gid sa page ng Bombo, pwede gid ka mo nga maka-comment dira. Basi kung may mga naagyan man ka mo, anong inyong ginhimo, pwede gid. Or pwede mo share diri sa KLP. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write that down and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now before I go, I promised earlier mag-a-announce ako sa ating winner because si Maria ang nagpungko sa program last Saturday and nagambal man ako sa iya nga ako lang ang ma-announce ang winner. Supposedly kahapon, but because ng coverage ng SONA, so wala kita naka-off the night, but we have today para to announce ang ating winner. Before ako mag-announce, always pasalamatan ko gid ang tanan-tanan natin nga mga letter senders, mga maupod natin nga mga tagsulat dira, ang ating nga mga newbies. Salamat gid dira sa inyo. Sa inyo nga mga istorya, nagakalingaw kami every afternoon kagkadamo sa amon nga mga mapulutan. So keep on sending beautiful stories. Our winner for last week to win 1,000 pesos na cash and to be interviewed this coming Saturday. This coming Saturday is July 29. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner, Nelson Sangimaras. Again, congratulations, Nelson Sangimaras. You are our winner for last week. Interview mo would be this Saturday. Salamat kung nagbilin ikaw sa iyong mga contact number. Kamu man dira ng mga letter senders naton, it's very important kung may mabilin ka mga contact number so that easy para sa akon.
ang mag-contact na sa inyo, mag-reach out na sa inyo. So, congratulations once again. Ang ating winner, si Nelson Sangimaraz. Mga kabombo, madaming nga salamat sa inyo. Of course, balikay naman kita tomorrow. Enjoy ang inyong adlaw and keep safe. Keeping safe means, ano ka lang, no? Sa comfort sa inyong balay. Iti nagalagas lasang ulan because ang super typhoon nga si Egay. And we pray for those no nga ginahit sang ini nga bagyo. Balikay kita buwas sa mga kabombo sa gihapon ninyo. Lagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.